FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high-quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang Bombo Radyo Bacolod. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kay napadiya si Ray naglabay, ikaw ya. Amo ka palang magpuli, din ka nagapit. Wala ko siyang inapitan, taya. Naulila ko yan sa pagsulat. Inugay na pili mo na? Muna nga wala ka nagadako kay? Kung hindi ako magsala, nagpangita ka naman tamang ay. Amo niya matuod. Naulila ko sa pagsulat. Nauna yan si Ray. Kaya man ang yangalan, nubo lang. 3 lang ka litra. Oh. Daso nang apelido, 2 man ka litra.
Manang yang ngalan, Racy. Ang ako niya, si Pilimon, Baltasar, Pasensyoso, Tanyar. Kap, nasolbar na ang kaso ni April? Natapos gid man Samson. May rason gid manggali si Kuy Hindi siya dapat nga basulon. Ang natabo sa iya asawa, okay lang man natural lang ato. Kay man ining si Kuy gali, ang iya balang kwan, gusto lang magtamwa sa ganaan sang langit. Kag para nga makasunod siya, ginbuligan siya sa kasawa niya, hasta nga nagkalabaling ang spider kulom sa iya sobrang paayon. Hindi ko makahangop sa imo, Kap. Gago gibla si imo, Samson mo. Malapit sa kay Mariel, ha? Kay base kung malatnan ka. Kag sano ako malatnan sang masakit ni Mariel? Nakaagi na kuya tipda sang jutay pa ako. Hindi tipda sang masakit ni Mariel. Ha? Uti ano man gali? Sulalog. Nahadlok kapag galit sa sulalob, Treng? Ay hindi ka na sinamaduktan niya. Hindi na namaduktan ang panit mo nga ina. Juan, naintuan ng wina, pulis. Ano, naintuan mang pulis? Kag nga nga naintuan mong pulis. Ay, naman na Juan, na manghihikon manel. Wala nga dito manghihi. Ano inmuntahan ko sang 500 pesos. Nakamalo, nga makanatlo na ko magpangihi. Mana mo si Sang O. May tao nga malumpat sa building malapit rin sa ato, no? Ote, ato na itong mga pules? Oo, Kap. Pero bisan ano nila kapangabay siya, hindi kasi magpanaog. Ay, ti paano na lang inakaroon? Ako na makuha siya si Babaw Building, Ano? Ikaw makuha siya? Oo, Kap. Ay, mali mo kung maluwas ko siya. Kundi manginhiro ako. Mabutang ko yan sa TV kag sa newspaper. Baw, doon sa maayong nga ideya ina Samson. Samson, kung interviewon ka gani, hindi ka gid malipat sa paghinambit sa ako nga ngalan, ha? Isiling mo nga ako gadya ang nagtudlo sa imo nga magpakabakod kag magkabalaka sa iban. At sige na, lakat na. Kaya manuwag na ko sa TV kag sa reporter blaga si Inkantadong Bugoy.
damo sang tao sa idalom ba? Ati mas maayo? Wala sila makaibalo nga, arin ako sa may bintana. Kag ang lalaki nga buot magikog, ato, nagatindog sa may pasamano. Aring nga akong lubid. Si Uron ko siya bala sa liog. Meg! Hindi ka maglumpat! Kay mapatay ka! Ano labot mo? Oh! Mahadlo ka sa Diyos! Isa ka dako nga sala maghikog! Mas dako nga sala mapatay ka sa gutom sang amat-amat! Agay! Para mo lang na mahikog kaged! Hindi na makuha sa paghikog ang imuyang problema. Madugangan lang na. Wala ka bala kabalo nga ang paghikog. Ginadilian ina. Dako ina nga sala. Kag may silot ina. Ano nga silot? Reklusyon perpetua. Palagpat kay imuya. Paalam. Dutang tinubuan. Adios. Patria adorada! Si Uron ko siya! Nagpalak-palak siya! Hala! Nasiod ko siya! Hoy! Mga tao! Salanin niyo siya! Nasiod ko siya! Luwas na siya! Ay, buhi siya, buhi eh! Nakuga siya, ho! Hindi siya kagatiwalang dila niya! Ginpatay mo siya sa bitay! Animal ka, Samson. Sa may lungaluwas mong tao, naglumpat ahat. Malanggani kay nasiod mo sa liog. Ngayon lang kay na-revive sang mag-abot ang ambulansya. Tikap, ginsiling mo sa ilang barangay tanod mo ko? Wala. Ginpaminwala ko ikaw. Nagsiling ako nga wala ko ikaw makilala. Grabe si Kap eh. Daw si Punso Pilato siya gali ba? Marita, bakalas ang utanon. Pulos ginilipris ka. Wala ka talong? Ay, ubos na ang talong, Marita. Ay, abaw, bilib gid ako sa talong huo. Basta tigulang, paborito gid ang talong. Oo, Ray eh. Kanamit kadaan niya sang talong. Batihon mo ang itlog ang ibutang sa talong. Uy, may baligya ka nga lumboy, Uray? Ay, wala. Uy, abi ko anay, lumboy ang ginakaon mo. Kay nagaitom ang imong ang ngipon. Ay, wala ako makakaon sang lumboy. Amo ginayang akon ngipon.
Wala ako iya nagapanipilyo. Nga nga wala ka nagapanipilyo, uray, hang? Ay, abo man nagihapon. Mahigkuan man gihapon ang akon. Ngipon. Matan, kung dito ako sa idalom, sabton mako nga huo, ha? Ara naman. Kadyo tagoy, haw. Ano naman ang imo diskarte? Sundalan ko. Nugay reklamo. Ay, tubig ka pa iya ka magwater. Abaw, ara si Barikuson, no? Gapanginawak pa siya sa sulod siya, Tiangge. Abaw. Gayom-yuhom pa siya, oh. Daw pareho ba lang nga nagasiling siya nga, damo, kuya, baligya. Katikalon nga Barikuson ini ay. Matan, kung may mangita sa akon, silinga lang nga naglakat ako ha para magbulig sa mga inutel. Pariyo blas ang bungol, kag bulag. Ang akon tion ibuhos ko nala sa pagbulig sa mga pigado, kag sa mga nalisdan. Ako ang matuytoy sa mga bulag para magpalimo sa simbahan. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha
Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan nato. Philippine Standard Time, 14 minutos na ang nakalipas sa takla alas 4 mga kabombo. Yari naman ang amo si pagpanagtag sa dalalagko nga mapapremyo sa aton sining duha sa tatlo ka mga pamaagi sa angko ninyo sa mga papremyo sa aton nagapanahon. Enhance, swerte sa palengke ng Bombo Radio Star FM na 2022 nga promo, balde-balding pa premyo na may cash pa. Without much ado, yara sa Studio B, sanday Bombo Carla Defensor kag DJ Asher sa aton sining online activation kag sa aton sining studio draw mga kabombo. Bombo Carla, DJ Asher, come in. Yes, Bombo Jazz, mayong hapon. Mayong DJ hapon, Asher. Bombo Jazz. Mayong hapon, Simon. Good afternoon. So, after last week, week 5, subong week 6 na kita, Yes. nakaupod naman kita liwat, Bombo Carla, na para maghatag naman or mag-announce sa mga winner sa aton nga Enhance Swerte sa Palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Yes, DJ Asher. So, aton sinisubo nga pagalawago na mo aton sini nga tagdaog sa Enhance Swerte sa Palengke, online activation kag online station draw, Oo. no? Amo ni subong ang aton sini nga pagalawagon nga mga winners sa DJ Asher. Amogeda Bombo Carla. But syempre, before makita yung mag-start, na madamo nga salamat man sa tanan nga mga nag-intra sa aton nga online activation. Kag also sa tanan mga nagulog sa ilang mga entry sa aton palengke diro kag ginano sa aton palengke diro sa may Sumag Public Market. Kag also sa mga nagulog man sa aton subong nga studio draw, hindi mag-worry no kay syempre nang i-ano tama na Japon no ang tanan nga tanan nga mga entries nga why nagdalaog still qualify Japon para sa aton grand draw. Yes, amo ning exciting na gid DJ Asher, no? Bombo Jazz ang aton sini nga grand draw. So DJ Asher, anti sina aton sini nga mga proof of purchase, amo anay aton sini nga paggalawago DJ Asher. Amo geda Bombo Carla, no madamo nga salamat man syempre sa aton nga mga product sponsors nga nag-sponsor syempre kung para maging successful man ang aton promo subong nga 2022. So madamo nga salamat sa Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Yes, DJ Asher, aton sini nga sunod nga proof of purchase amo ang Orocan, maayos ang buhay mo. Madamo nga salamat sa Pure Gold, always panalo. Yes, ang sunod naton is San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama. Okay, madamo nga salamat sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Yes, madamo nga salamat sa SAD Panyawan, basta SAD Marketing, tatak ang magaling. Okay, so amo to ang aton nga mga product sponsors nga gid naton no arab lang tupad tagid no para syempre maghatag kag syempre mga lag ko nga prizes kay over 6.5 million pesos nga daan nga cash siyahan naton ginapangatag nationwide. Yes, so Bombo Jazz sa DJ Asher ato na pagalawagon ang aton sini nga mga tagdaog sa online activation. So tatlo ining aton sini nga mga winners, duwa ka consolation prize winners kag isa ka first prize winner. So DJ Asher, ato na sa pagalawagon ng isa sa mga nakabaton sa consolation prize. So kung isa ka consolation prize winner, amo ang kung iya sini nga proof of purchase, Panyawan, Lifeboy, Silver Swan, San Miguel Beer, Orocan, kag R. Florete. So ang consolation prize naton DJ Asher makabaton sang hindi sila makabaton sang 2,000 pesos nga cash sa consolation prizes. Yes. Plus 1,000 pesos worth of gift pack. So duwa na sila yung magadaog Bombo Carla. Yes, mo to no ang isa mo to iya sini proof of purchase
Ini siya amo ang taga Barangay 2 Halandon, Bacolod City. So ini siya ang 80.33%. Wow, sinungahan Oh. DJ Asher. So Oh, ini siya drum roll Mama ta. Jazz, DJ Asher. Amo ang entry 2 si Marialyn Mahusay. Marialyn Mahusay Store. Congratulations. Congratulations kag also sa aton mga second winner sa aton nga consolation prize. No, si siya niya nakabaton sang 84.33%. No, so dako ini ang iyang diferensya sa aton nga third or sa aton nga isa pa gid nga consolation prize winner. No, so makabaton man sa 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack ang iyang mga proof of purchase amo ang Silver Swan Panyawan, Orocan, San Miguel Beer Pale Pilsen, R. Florete Pawn Shop and Jewelry, Pure Gold Receipt, kag Lifeboy. So taga Purok Langis, Barangay Banago, Bacolod City. Congratulations kay entry number 6 kay Richard Palma no sang Richard Store. Congratulations. Yes, so DJ Asher, ang ato naman sini nga first prize winner. Okay, ang aton nga first prize winner po Carla makabaton sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. No, so are ang iyang nakuha nga percentage na 87.33%. So dako gid ang percent nga abanse man no, sa aton nga mga consolation prize winners. So taga ano siya taga Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang iyang mga proof of purchase sa mga Silver Swan, Panyawan, Orocan, San Miguel Beer, Pale Pilsen, kag R. Florete. Congratulations sa nagapanag-iyasang Registore. No, congratulations kay Riza May Lamasan. Okay, yes, kaga entry 7 ino siya. Okay, DJ number Asher, 7. no? So congratulations sa aton sini nga mga tagdaog sa online activation kag dapat yari na diri sila sa Lunes alas 9 sang aga para makabato na ini sila sang ila sini nga pa premyo. Amo gid pong Carla kay sang last nga daan na nag-remind man ta ng daan nga alas 9. Yes. Pero syempre may nagkadto di Japon alas 12. Pero dapat alas 9, no? Kay Oo, dapat tanan- alas 9. tingob ni sila tanan na po just no ginatagaan sa nga pa premyo. So dapat Pa-premyo. sharp no. Ari na diri sila sa stasyon alas 9 kung diri sa Bombo Radyo Bacolod dala ng ila sini nga mga photocopy sa ila sini nga mga IDs. Amo gid kag uso nga daan kinanglan gid nga before na on or before 9 AM ali na di sila ya kay syempre para man niya ma-interview na kaagad Yes. nakag makuha nyo na ya ang inyong nga mga prizes. Exciting, no? I think ato sini nga mga winners 2,000 pesos plus ang 1,000 pesos Oo. worth of gift pack. And then ang ato first prize winner makapaton sa 3,000 pesos kag 1,000 pesos worth of gift pack. So ari na. So congratulations sa tanan nga mga winners naton kag uso sa tanan nga mga naglilintra na madamo man nga salamat sa inyo tanan no. So grabe man nga effort man ang kabalo ko grabe gid nga effort ang inyo nga ginatag man para magdisenyo sa inyo nga mga changgi. So sa liwat madamo nga salamat sa inyo mga entry senders naton sa online activation. Yeah, so DJ Asher, Bomba Jazz, ato na pagalawagon ang ato naman niya nga station draw kung mga tagdaog Station sa aton draw. sini nga station draw. Amo gid dalag ko ini no. Sa Yes. first prize 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag third prize that's 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Yeah, so DJ Asher, Bomba Jazz, hindi na nato ni pagpadugayon pa. Ato na pagalawagon ang aton sinitag daog. Ako nakabaton akon ang third prize winner. Third prize winner. Yes, ang yasini nga proof of purchase na mo ang Orocan and then taga Bacolod City. Ini siya. Bomba Jazz, ini siya si Cirelo Vinancio. Cirelo Vinancio, ikaw makabaton sang 3,000 cash kag 1,000 pesos worth of gift Gift pack. pack. Congratulations. Congratulations. So makadto naman kita sa aton second prize winner nga makabaton man niya sang 4,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. So iyang gamit nga proof of purchase amo ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. So congratulations taga Gilhungan, Kawayan, Negros Occidental, basta taga Kawayan, Negros Occidental Kalayo natin nga din, online activation Pero okay standard. lang, okay lang. Yes, Gilhungan. It man Bombo Carla kag mga kabombo mga kastag kag Bombo Jazz. Congratulations kay Maria Recaprente. Once again, congratulations sa imo Maria Recaprente sa Kawayan, Negros Occidental kay ikaw ang among second prize winner. Yes, congratulations. So, ari na, Bomba Jazz, DJ Asher, magalawago na naton ng aton sininga
first prize winner. Ini siya makabatid sa 5,000 cash kag 1,000 worth of gift bag. So Papa Jazz, ini siya mayara sang proof of purchase nga San Miguel Beer Pale Pilsen. Kag ini siya Bomba Jazz malapit-lapit na ini siya diri sa Bacolod City. So ini siya taga Zone 4A Talisay City Negros. Taga Zone 4A Talisay City Negros Occidental. Ang ato niya first prize winner amo si Edna. Congratulations. Again, Bumbo Carla, kay na off-air ikaw. Sino tong ato winner? Edna. Okay, ang ato sining first prize winner amo si Edna Lumagsaw. Kakadula kita Bombo Jazz, no? Kung alawag mo na nato ng yasining nga apelyido. Doon sa ng Bombo Carla. Si Edna Lumagsaw. Magsaw. Saw lang kita mapatian ko. So sa liwat Bombo Carla, no? Ang iyang ang atong yung first prize winner amo si Edna Lumagsaw. Once again, congratulations kay Edna Lumagsaw sa Zone 4A Talisay City, Negros Occidental. Yes, so mo to Bombo Jazz na ang aton sini nga tagdaog sini nga hapon o kung sa aton sini nga week 6 sa enhanced swerte sa palengke promo to 2022. So DJ Asher, ito na maliwat kapag alawago na aton sini nga mga tagdaog para at least nga ano na gini mabatian ma-recap na to na aton sini nga tagdaog. DJ Asher? Oo, Bombo Carla, kag mga kabombo mga ka-star ang atong mga winners sa aton first no online activation week 6. Congratulations sa ating duha ka consolation prize winner nga makabatos ng 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Congratulations sa ginagapag-iyasang Kai Store kay Marialine Mahusay. Congratulations man sa nagapanag-iyasang Richard Store no si Richard Palma. Kag also sa aton nga first prize winner amo si entry number 7 nagapanag-iyasang Regis Store si Liza May Lamasan. Congratulations. Yeah, so Bomba Jazz na rin naman kita. Recap nato na station draw. Duga ka dula-dula ako, DJ Asher. Ato naman liwat nga pag alawago ng atong sinitag daog sa station draw. Ang third prize winner amo si Cirelo Venancio na makabaton sa 3,000 pesos kag 1,000 pesos worth of gift bag. Atong sini nga second winner amo si Maria Recaprente. Bombo Carla, nadula ka naman. Bomba Jazz? Okay, go ahead. Ito, Bomba Jazz. Ang aton sini nga second winner, si Maria Rec. Nakabaton sa nga 4,000 pesos cash kag 1,000 worth of gift pack. DJ Asher, ikaw na sa ako doon sini nga first prize winner. Oo, maganda Bombo Carla. No? Sa aton nga first prize winner, amo si Edna T. Lumagsaw sang Zone 4A, Talisay City, Negros Occidental. Congratulations! Yes, so maning aton sini nga tagdaog sa aton sini nga station draw. Station draw. Oo. Kag also Bombo Carla, Bombo Jazz. No, so madamo nga salamat sa tanan nga mga nag-intra sa aton nga promo kag also sa Sabado, no, para naman sa aton nga week 7 sang aton nga palengke draw. No, dira naman kita sa May Bata Public Market. No, so kita-kits naman kita da, no, kaupo syempre ang inyong mga paborito nga star DJs kaga Bombo Radio personalities. Yes, so DJ Asher, congratulations sa aton sini nga mga tagdaog. So hulog pagid sa madam para sa aton sini nga grand draw. Good for more chances of winning man syempre Bombo Carla. Kag also no sa liwat sa mga winners no on our way for 9 AM dapat sa aga ari na kamuti, okay, para mag-claim sa inyong prizes. Dala ka mo sa inyong photocopy na or naka-photocopy na ng mga IDs ninyo. So duha ka bilog na, di ba, Bombo Carla, no? Duha ka bilog. ID. O duha ka bilog nga ID ang inyong idalon ay ano niyo lang dan i-photocopy niyo na lang. DJ Asher. So thank you so much gid sa aton sini nga mga tagdaog kag sa aton pagid nga mga kauturan nga nagasigi hulog diri sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Amo gid. So lapit na lang gid ang grand draw. No, so amo na nga hulog din kamo sang inyong mga entries kay bisan di man kamo magdaog sa aton nga studio draw or sa aton nga palengke draw, still qualified ja po ng inyong mga entries para sa aton nga grand draw. So dira natapos ang aton nga week 6 sang inaaswerte sa palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio kasi diin over 6.5 million pesos nga cash siyahan ang aton ginapanghatag
nationwide. No? So, ini ang inyong Star DJ Asher. No? Batian niyo ako sa 95.9 Star FM Bacolod. So, nga akong schedule every weekdays. That's 8 a.m. until 12 noon time. Kag also kung Sunday naman, mag-jam naman kita sa hapon. Alin alas 12 hasta alas 5 sa hapon. Yes, DJ Asher, ini man si Bombo Carla May Defensor. Para sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay DJ Asher kag kay Bombo Carla Defensor. Mga kabombo, amo yan to. Congratulations sa aton si mga winners sa week number 6 sa aton nagapalenga enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio Star FM na balde-baldeng papembo na may cash pa. Enta na kamo madamo og panga chance magdaog kamo sa masunod nga Sabado no dira kita sa may merkado publiko sa may barangay Bata diri syudad sa Bacolod. And don't forget nagilapit ng aton sininga grand draw this coming September 24, 2022 kung sa din limpak-limpak nga cashiyahan iga panghatag mas nalalako nga mga cash prizes iga panghatag naton. First prize 20,000 pesos, 20,000. Second prize 10,000 pesos, 10,000. Kag third prize 5,000 pesos, 5,000 mga kabombo ang mga guaranteed prizes naton sa major winners. Plus may 5 pa nga mga daog bilang mga consolation prize winners nga tag 2,000 pesos cash each ang pagabatunon sa 24 key cities nga may Bombo Radio Star FM stations sa September 24, 2022. Pero may ara pa kita sa madasyon naton nga weekly draw or palengke draw sa maabot iya nga Setyembre 17 mga kabombo. So, congratulations sa liwat. The more entries you send, the more chances of winning. Balik kita sa pagpamati sa aton si Matahum nga drama. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000. Ika-2,000. 2,000. Ika-3,000. 3,000. Kagangi mo sining nga balde sa Korokan. Ako si Rafaela Infante. Aluna, 4th Road, Aluna, Newly Extension, Bacolod City. Nakadaog sang third prize swerte sa palengke. 3,000 pesos. Cash kag gift pack nga 1,000. Gapasalamat ako nga nakadaog ako sang ila pa premyo sa Bombo Radio kag Star FM. Gina-invite ko man gali ang wala pa naka-intra na kamo para makadaog man kamo pareho sa akon. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Number 1 Bas Paradyo Bumbo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Makigupod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nagsugtanay si Andy kag Donald, apang wala gid mayo nagasalig si Andy sa iya. Sa pihak nga bahin, nakikita si Stephen nga utod ni Andy sa iya abyan nga si Hattie nga isa ka agi nga cyber sex personnel. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Gusto mo mabatian ang tingog sa isa ka virgin nga never been kissed, never been touched? Okay, magpamati ka. Araya ho. Hindi bala. Hindi ako paguyati dira kay nakalaman ko. Nasa mabuang ako. O ti ano? Anong masiling mo, lover boy? Gusto mo naman mabatian ang tingog sa isa kakaplog? Ano na yun? Magulat ka lang, ha? Okay. Ay, maghulat ka lang, ha? Kaya ko ang may balo. Pero sa wala pa, butahan ko na isang ice cream ang lawas mo. Pagkatapos, para manami pagin ang pagtilos ang pagkaon nga may ice cream kag may soriso. O ti ano? Okay na? Okay na? Ops, pero ang bayad. At good. Tawagin lang ako kung ready na, okay? Bye! Oh! Stefan! Kamusta? May maayo ba lang nga balita? Kamustang mga anak mo? Napriso sila nga doha dito sa isla. Kagawa gali. May ginsugid sa akon si Brian. Sunod sa iya, nakita niya dito si Andy? Kag si Andy ko no, ginlaslas ang iya buli sa isa ka priso dito. Mga kaopod sila ni Donald. Ginlaslas? Nakabatuod ka nga si Andy ato nga utod ko? Oo, kilala nila si Andy. Ginlaslas ang iya buli. Apang, wala man ko na padalman Daw isa lang tubla ka paandam. Amo gali. Wala ko makahibalo sina. Wala man siya magambal sina sa ako na. Ate, anong kinanglan mo, Stephen? May mabulig bala ako? May nakuha ako nga duha ka recruit. Agud nga makaupod mo naman sa imo negosyo nga ini. Isa ka nagaedad sang 15 anyos.
Kag ang isaya may bata na. Pero nagbulagay na sila sa bana niya. Gani gusto niya nga magsulod. Inalang galing. Tudloan pa sila para manuto. Okay. Basta ikaw, Stephen. Sige, dala sila diri. Kay ako ang mahibalo sa ilang aduha. Nakita ko si Donald. May kahambal siya. Maduro pang ila pagambalan na nga duwa. Kag-ara man si Sadi sa ila atubang. Wala sila makaibalo nga si Sadi hindi bungol kundi makabati. Makabati siya bisan paano. Gapa bungol-bungol lang. Apang kung magpakigambal si Sadi, nag-lip reading siya. Bangod nga ginapakita niya nga bungol siya gihapon. Sang nagaedad pa lang si Sadi sang 18 anyos, na operahan na siya Kag nagbalik sa 100% ang iya palamatinan. Gani, makabati siya bisan paano. Kag si Sadi, isa ka bading. Kag mahimo siya gamiton sa bisan sino. Butang bisan diin lang siya makadto. Wala sang problema. Magluwas lang sa akon. Kay ako yan nakahibalo nga makabati na siya. Kag siya ang akong ginakuhaan sang tanan nga impormasyon. Mahibalaan ko gid karon kung anong ginahambalan ni Donald. Kag ang kahambal ni Donald, si Harry ina. Sa sulod sang prisuhan, padamo man gali sa ang kaalyado si Andy. Isa na dira si Timmy nga amo ang nagahatag sa iya sang mga impormasyon sa pagpadayon ko pagid. Nasadyan ako sa pagbasa sining sulat kagin padala sa ako ni Donna. Kagin padalaan pa niya ako sa mga laragway ngayon Katahom sa asawa ko diri sa picture niya. Samta nagasuksok siya sa swimsuit. Kag nagapaligo sa pool, kag kaupod si Dali. Daw siya ako makapati, nga magkaibalo na siya magpadalagan sang ako negosyo. Kag napauswag pa niya ini, sa bulig man ni Paddy. Andy? Oh, wow! Kay sino ang mga lalagway ngayon na Andy? Iyan na sa asawa ko. Amo gali. Pwede ko makita. Wala pa ako makakita sa imo asawa Ario? Abi? Oh, wow! Siya ini? Oh, katahom gali sa imo asawa. Salamat gid, Kimi. Masyawer ako sa makadali. Si Sadi? Nagapalipit siya diri sa akon? Sadi, magabyan kita. Kag wala ko sa handom nga magamit sa imo. May ihambal ako sa imo, Andy. Ha? May ihambal ka? Oo. Kag hindi ka magpanugid bisan kay sino, ha? Ilabi na kay Timmy. Kay kung hindi, duwa kitang masapuan nga patay na buwas. Anong mo silingon? Pamati.
may naghandom sa pagpatay sa asawa mo. Ano? Oo. Nakahatag na sang mando si Donald sa iya mga tao sa gwa. Nagustuhan ko nun niyang imo asawa. Kag hindi ako maluyag nga may matabo nga malain sa iya. Gani pandami siya. Pero sa ano ka na kay Barasina? Sa nabatian ko, amoy lang gusto nga matabo ni Donald. Sa sina, mapilitan ka sa pagsugid kundiin ang kwarta. Abi, magpangita ka sang paagi nga may mapahibalo sa iya. O kung hindi gani, mapabantayan mo siya. Paglabaw sa tanan, hindi ka manugid kay Timmy ha, nga ako nagpanugid sa imo. Okay? Sige na, dira ka na. Pero, Arika, saan o nila buhaton ini? Wala akong makahibalo, wala. Wala gani ako makahibalo. Apang luyag ko lang yung patas nga away. Sige na, dira ka na. Iti patuod ini. Hindi. Samtang ari ako diri sa shower. Ayan sa mga tinion nga ini. Ginarape na nilang asawa ko. Kaya ginatorture nila. Hasta madulaan sa kabuhi. Duna! Ari ako diri sa sunod sa prisuhan. Kagayan sa mga tinion nga ini. Ang ako nasawa. Ginahingagaw na lang niya katapusan niya nga pagginawa. Kag wala ko sa may mahimo. Kung mahimo lang kung tari nga mapalambot ko sa iyang kaisipan ko sa bungkid. Apag wala ko sa may mahimo. Wala! Hoy! Nagbuhaan ka na, Bla? Tindog sa! Tindog! Wa na! Wa! Duna! Buhay ninyo ako! Buhay ako! Hoy! Buligin ninyo ako! Naglain ng ulo ni Puras! Tira ka! Bartolina! Ginsunod din ako diri sa Bartolina. Duna. Matugnaw dari. Kag wala ko sang bayo. Nagauba ako. Kung may matabo kay Duna, patyon ko ikaw, Donald. Patyon ko ikaw! Bisan amo na lang sila katapusan ng buhaton ko sa kabuhi ko. Ako si Andy Oras. Manabat ka sa akon. Manabat ka sa akon, Donald! Hello? Donna, ikaw ba na ini? Andy? Ikaw? Oo, ako ini. Ako ini, Donna. Din kasubong. Ari gihapon ako diri sa sunod sa prisuhan. Apang itugtan ako sa warden nga makaparawag sa imo. Pagod gusto ko nga mahambal ka. Amo man ako, Andy. I miss you. Kagdaw, dos hindi ako makapati nga kahambal ko ikaw subong. Ara ba na diri si Dali? Sinigas nga gusto ko sa nga mahambal. Oo, Andy. Dali lang, Dali? Dali! Karika! Dali!
na dumadaloy, ialay mo ang bagong pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra sa Mas Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina.
magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan, samtang nagabiyahe kami nunong Erning, madamo ako sang ginpamangkot sa iya. Tungod, hindi ako mapahamtang. Luyag ko pabalikon ang salakyan, kag makita ko liwat si Danis. Naghambal ako kay nung Erning, kung nagapati bala siya sa ginatawag nga love at first sight. Gani, nagyuhom lang siya, kag madamo siya sang ginhambal sa akon. Sa pagpadayon ko pagin. Amo inang nagasakit ang buot ko, ma. Amo inang nasakit ang buot ko. Kag ginsok na ko ina sa iya lulubngan. Kag maayo lang gato dito si Nest. Kag nagtabang sa akon nga nagakinahanglan ako sang bulig. Anak, nagapasalamat ako kay Nesmar sa bulig nga ginhatag niya sa imo. Siling mo, may pagtamod siya sa imo? Kag nalipay ako sina, tuod maayo siya nga tawo. Nagsala ako, ma. Nahuya man gani ako Nga halos, ihaboy ko na lang ang kaugalingon ko sa iya. Well, mahimo nga sa tion nga ini. Nagbalikay na sila ni Marisol. Kag pila ka bulan naman ang nakalikat. Ay, amo matuod. Pero sige lang Madamo pa man sang lalaki, anak. Kung hindi gid man kamo magkapalad ni Nes, hindi ka lang magdula sang paglaom. Sige na. Makadto na ako sa hotel. Masunod ako sa imo, ma. Mag-una ka na lang. Sige. Nagsala ka, ma. Hindi ko malimtan si Nes. Hindi ko siya malimtan. Tubtob sa noo. Siya ang unang lalaki nga ginhigugma ko. Pareho sini. Ang dumdum ko, kung may pagtamod man siya sa akon, wala gali. Wala gali. Wala gali siya sa pagtamod sa akon. Handa ng tanan nga pagkaon para sa aton bisita. Maayo ko na munang, Marta. Malakat kami ni Papa sa Memorial Park May jutay dito nga salusalo. Bilang pagsaulog sa ika-55 nga pagsukat ni Mama sa adlaw ngayon Uy, amo galito? Kung buhi pa si Mama mo to,
55 anyos na siya subong. Oo, nang Marta. Pero ang matabo, dito kami masaulog ni Papa sang iya birthday. Nang, kung may mag-abot gani nga bisita, silingas lang nga maabot na kami ni Papa sa hindi madugay, ha? Ati huo, akong mahibalo diri sa balay. Dali na, iho. Mapauli na kita. Basi ko nakalambot ang mga bisita sa aton. Oo, pa. Mag-una ka na lang. Masunod ako. Sige. Hulaton ko na lang ikaw sa salakyan, ha? Oo, pa. Hulaton ko na lang maupod ang kandila ngayon, eh. Ang kandila, ara sa tupad sa mga bulak, nagindala namon para kay Mama. Wala sang tao diri sa Memorial Park. Kami lang ni Papa. Apang daw sa nakita ko si Danis, nga nagahibi sa lulubngan nga ina ni Mr. Escobar. Akig ako sa imo, Escobar. Ginkuba mong palabuton ni Danis. Dala ni Danis tubtub sano ang tatak bilang kirida mo. Mabudlayan na siya nga makakita sang lalaki nga mong magpalangka sa iya bangod dira. Wala sang kaso kung tani sa akon. Tungod handa ko nga magpalangga sa iya sa pihak sang tanan. Apang hindi ko mahimo. Bangod kadamo sang konflikto. Ara si Papa. Ara ang amon pamilya. Pati ako ginsilutan mo, Escobar. Bangod niya sa pihak sang ginbuhat ko na ang tanan. Agud malimtan si Danis. Apang hindi ko mabuhat. Hindi ko mabuhat nga malimtan siya. Tabo. Nag-traffic May nagbuguanay naman. Ay, hindi naman kita sila makalusot. Nagmadungayan kita sila. Buisit. May mga bisita pa naman kita sa balay nga nagahulat. Bah, isa galing ka taksi pa. Ang taksi galing nagbunggo sa likod sang auto nga ina, oh? Sala sang taksi. Kaya gindasok gini ang ulo niya sa buli sang auto nga ina. Ato ng pulis, oh. Nagkambal niya ang driver sang taksi. Ang isa ka babae nga mo. Bah, hindi. Si Danis? Iho? Kilala mo ba lang babae nga ina? Kwan. Ho pa. Kilala ko siya. Isa ka abyan. Kilala mo gali siya? Apang nga hindi mo na lang siya pagbuligan. Daw sa ginapulihan siya sang taxi driver kag sang pulis, ho? Tanawa bala? No. No pa. Wala kita sang labot dira. Mangita na ako sang iban nga magyanta. May bisita pa kita nga naghulat sa balay, eh. Kung hindi ka magbulig sa iya, ako na lang mabulig sa babae nga ina. Ano ka nga klases sang abyan? Nga hindi ka makahibalo magbulig? Samtang nga nakita mo nga nagakinahanglan man siya sang bulig. Ha? Saan din ka makadto? Ha? Hindi. Nagwa siya. Kag magkadto sa namtangan ni Danis kag sang pulis. Kung nakahibalo lang siya sang matuod. Nga kung magpakita pa ako dito, hindi ko na mapunggan ang kaugalingon ko. Kag base kung dalon ko lang si Danis pauli sa balay.
ipahigad ko anong salakyan ngayon eh. Maapas ako kay Papa. Samtang nagapauli kami ni Papa halin sa Memorial Park, naagyan namon ang isa ka traffic tungod may bungguanay gali. Kagsang mag-alihid kami sa nagbungguanay, nakita ko si Danis, iya gali auto ang nabungguan sang taksi. Kagsang makaibalo si Papa nga kilala ko siya, nagpanaog si Papa agud buligan siya. Sa pagpadayon ko pagit. Ano ba lang ang problema diri, officer? Oh, ba? Sir Marcos? Ikaw gali? Maayo kay kilala mo ako. Ah, oo sir. Nakaisa mo ang chief of police diri. May hapon lang da sir. Ano ba lang natabo? Nis? Ikaw? Oo, ako. Ari ka gali diri? Oo. May asikasuhan na nga ko diri nga mga papers. O galing, ginbungguan sang taxi ang likod sang akon salakyan. Kag pagkatapos ginpulihan na nila ako. Ay, oo gali. Amoy ni si Papa. Danis, si Papa. Pa, siya si Danis. Siya ang tagiyas ang resort nga gindayuna namon ninong Erning. Kamusta ka, sir? Uy. Sir? Ikaw galing papa ni Nismar? Ginakalipay ko nga makilala ka, sir. Ka-charming gali sining abyan mo, anak. Kagkatahom pa. Agay. Naglain pa. Ote, anong desisyon mo sini, officer? Nataka na sa paghulat ang iban nga mga motorista, o? Ining matahom nga dalaga, abyan sa ngakon anak. Nagpangilay si Papa sa kay Danis. Kag nagbalos man si Danis sa paghihon. Gusto ko nga matapos na ini, officer. Bisan din nga ang gulo mo tulokon sa lain isang taxi driver. Gani, wala na sang rason nga padugayon pa ini. Kakwan, sir. Hinali lang ko doon nagdulog si ma'am. Gani nga nakabunggong taxi sa likod niya. Ang buot mo silingon sa lapas ining matahom nga babae ang natabo. Samtang ining driver sang taxi ang nalipat nga magtapak sa iya prino. Samtang makita naman nga nagasignal siya sang full stop. Gani siya ang may sala diri, hindi bala? Nagpangilay naman si Papa kay Danis. Naganuha naman niya si Papa man. Kaya na pa siya nagapakyot kay Danis. Ano na? Kakwan, sir. Amo man inang siling ko kay na? Ano? Hindi amoy ng siling mo sa akon, kaina. Ang siling mo, sala ko ang natabo. Kaya hinali lang ako nga nagtrino. Relax. Don't worry. Wala gila ko makasiling sila, ma'am. Ano nga wala, ha? Ako pa ganing ginapagwa mo nga may sala eh. Amoy na nga nagabais kita. Kakwan, ma'am, ining, ang buot ko silingon kay na, comprehensive man ang insurance sa salakyan mo, kag pwede naton nga pagwaon nga ikaw ang may sala. Makaluluoy man ng taxi driver nga ini mo. Nagahimakas siya para makakuha sang boundary. Kaya basi mapahalin siya sa trabaho niya. Kung hindi naton maariglar ini subong. Kung amoy na kainang ginsiling mo, kundi natapos na tani ang gamo nga ini. Ginpainit mo pang ulo ko. Kag ining driver nga ini ho, sa baylo nga magpangayo siya sang pasensya, kaisog pa. Sa ano ako maluoy sina sa imo, kung amo ka sina? Mister, pangayon na lang sang pasensya kay ma'am. Kaya daw sa gago kabe mo. Ma'am, sorry lang ha. Pasensya ka na lang. 5 nga akon anak, ma'am. Kag may balatian pa nga akon iloy. Sa amon na sa gadaan naga-star, ma'am. Kag hindi ako maluyag ang madulaan sa trabaho. Ako na lang abing inasaligan nila, ma'am eh. Ay, te, nagbata ka sang amo sinakadamo nga anak. Kag pasalamat ka lang kay anak mong gingamit mo nga kasangkapan sa akon. Kag hindi ako maluyag,
nga ginapabayan sang isa ka amay ang iya mga anak. Akig ako sa amay nga amo sina. Sige. Pero sa madason ha, kaayohon mo kung mag-drive ka. Ay, oo, ma'am. Oh, thank you, ma'am, ha. Thank you. Magpasalamat ka kay mabuot ini si Danis. Inang perfecto nga katahom sa sulod kagwa. Hindi bala, Nismar? Matuod na pa. Baw do sa mapati na gid ako sinakaron mo. Patihin na lang, iha. Hindi ako butigon nga klase sa tao. Matag pa nga akong panulok. Sige na pa. Wow na nato na salakyan ni Danis. Kaya nagaugtas ng ibang nga motorista, oh. Sir, bahala ka na sa police report, ha? Total, gamay mo lang ang diferensya, eh. Yes, sir. Salamat, gid, sir, ha? O, ara. Normal lang lakat sang trapiko. Ay, iha. Sa diin ka pala nagadayon, dire. Ma-check-in na lang ako sa isa ka hotel, sir. Boss naman ang akong transaksyon dire, eh. Oo, nga ba check-in ka pa sa isa ka hotel? Kadako sang balay namon. May guest room kami dito. Dito ka na lang magdayon sa balay namon. Makahuluya sa inyo, sir. Kaya nakahibalo man ako, eh. Nga busy ka mo, permi. Ay, hindi kami busy. Kag masunggod ako sa imo kung balibaran mo ako. Kag isa pa, may jutay nga sinalusalo sa balay subong. Birthday sa nga ako napatay nga asawa. Magupod ka sa hamon para nga makakaon ka man dito. Hindi bala, Nismar? Matuod na, Danis. Ati, sige Hindi ako makapangindi sa duha ka gwapo nga lalaki nga ini. Thank you, iha. Mo, ginlipay mo ako. Hindi bala, Nismar? Oo pa. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang Philippine Standard Time, 23 minutos. Nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon, mayang hapon, Makabobo Negros Occidental. Sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nakapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, Setyembre 10, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sa ring Christmas countdown, 106 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Kakaroon lito kita sa aton sa ring mga headlines subang ni Queen Elizabeth II nga si Charles formal na nga iproklamar bilang hari subong nga hapon. Pila ka mga miyembro sang Board of Directors sang Seneco ginhangkat sang Power Watch Negros nga mag-resign. National government ginhingyo ang pasakaan ng sweldo sa mga manunudlo nagikan sa salary grade 11 padulong sa salary grade 15. Presyo sang bugas ginalauman nga magasaka sa bulan sang Nobyembre tubtob Disyembre. Food delivery riders sa siyudad sa Bacolod nagalaom nga mapasar bilang layi ang Delivery Riders Protection Act. Anom ka mga tagapasakop sa enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM tuman ang kalipay kaduan sang 6th market draw sa Sumuag Public Market. Kag karon mga kabombo lito nang ta sa madetalye kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag karoman si Bombo Ponce Espino. Subong hapon formal na nga iga-proklamar nga hari si King si King Charles III ang subang nga bata ni Queen Elizabeth II nga nagtaliwan kahapon sang kagahon oras sa Pilipinas. Suno kay Bombo correspondent Ramil Isugo nagikan sa England, United Kingdom si Charles ang iga-proklamar sa Accession Council sa St. James Palace sa London. Siya ang pag-aupdan sang iya nga asawa nga si Camilla kag heir to the throne nga si William. Ang proklamasyon ang panigunon alas 10 sang aga sa UK o kon alas 5 sang hapon diri sa Pilipinas. Ang proklamasyon ang basahon nagikan sa balcony sa palasyo kag Maya yara sang gun salutes sa Hyde Park kag Tower of London. Si Charles automatic nga nangin hari sang napatay. Ang iyang iloy gani ang Accession Council ang maga-perform na lang sang ceremonial role nga opisyal nga pag-anunsar sa ngalan sang new monarch. Ini ang tambungan sang grupo nga mga senior politicians nga nag-advise sa monarch. Ang proklamasyon ang natunga sa duha ka bahin. So nung kabahin iga-deklarar nga patay na ang Reyna, basahon ang ngalan sa bago nga hari, permahan ang dokumento kag basahon ini sa balcony sang palasyo, Belfast, Cardiff kag Edinburgh. Sa ikaduwa nga bahin naman, matabo ang personal declaration ni King Charles III kung sa diin sarang ini nga maka-object sa oath nga iyahimon. Ang koronasyon sang hari ang panigunon sa masunod nga mga binulan ukon makaligad ang isa ka tuig. Si Queen Elizabeth ang ginkoronahan bilang Reyna 16 ka bulan makaligad ang pagtiliwan sang iyang amay sang tuig 1952. Sa second part, amo na ning signed by the members of senior figures, including sang Prime Minister, sang Archbishop of Canterbury, kag subong man sang Lord of Chancellor. So, karon gid mabalaan gid ang bilog na detalye sang sining proclamation Bombo Early. Yes, iga-televise ini siya sa mga dalagpo diring TV channel. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bombo correspondent Ramil Isugo nagikan sa United Kingdom. Samtang ginhangkat sang Power Watch Negros ang pila ka miyembro sang Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperative nga tuod-tuoron ng ila pahayag nga mag-resign kung nagapresentar ang mga ini sang sala nga figure angot sa rate sang kuryente. Ini ang kasunod sang public hearing sang sangguniang panunsod sang Bacolod kahapon kung sa din 3 lang ka miyembro sang Board of Directors sang Seneco ang nagtambong. Dirigin pahayag ni Father Ernie Larida nga ang rate sang kuryente nga ginakuha sang Seneco sa PAM Concepcion Power Corporation na ang nagabili lamang sang 4 pesos.
Suno kay Sancho, ang 4 pesos ang capital recovery rate lamang sang kuryente kag wala pa ang delivery rate kag generation charges kag iban pa gani nakabutang sa bill nga 10 pesos and 47 centavos ang bilis sang kuryente, luwas pa ang iban nga charges. So kay Sancho, may form of deception of Seneco. Bangod 10.47 o kung 10 pesos and 47 centavos ang rate sang kuryente, ang wala nakabutang sa website sang 4 pesos ng bakal sa kuryente o kung sa distributor sa PAM Concepcion. Gimpahayag ni Father Ernie Larida sa hearing nga mag-resign ni sa BOD o kung Board of Directors kung siya ang nagabinuteg sa ginrepresentar nga data. So kay Sancho, dapat ka mag-resign ang Board of Director members bangod pagpatalang ang ginrepresentar nila nga data sa konsumidor. Amindado naman si Sancho nga wala na sang oras kahapon para mag-argue sa Board of Director members apang ila ini nga pagatunaan agod nga maka-file sa nagakaigo nga reklamo kung kinahanglanon. So sa convener sang Power Watch, disgusted ini sa ginarepresentar sa Seneco nga nagatugas ang tuman kadako nga galastuhan sa mga konsumidor nga nagadungan sa pagsaka sa iban pa nga mga balaklon. Magsiling sila nga 4 pesos, di nga way nag-appear sa ilang website nga 4 pesos per kilowatt hour. Ang nag-appear daya sa ilang website is 10.47 per kilowatt hour. Isa ako niya pagtanaw. This is a form of deception. Nga hindi nila ihambal kung ano gidya ang kuanaw, ano gidya ang isakto. Kaya man subong, isan sino lang bumudines ang nagapamuyayaw bumudines mo. Nabatian si Wendy Sancho, ang convener sang Power Watch Negros. Sa pagpagid naton sa ring mga balita, naghingyo ang mga grupo sa manunodlo sa syudad sa Bacolod nga pasakaan sang national government ang sweldo nga sang mga maestra kag maestro. Suno sa kay Mr. Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, ila ginaduso nga pasakaan sang sweldo nagikan sa salary grade 11 pasaka sa bahin sang salary grade 15. Sunod diri 25 mil pesos sa net income sang teacher 1 subong apang bangod sa deduction nga sang buwis kag premium 18 mil pesos na lang ang take-home pay. Kung mayroon naman sang loan 5 mil pesos na lang ang kalabanan nga take-home pay sang mga manunudo. Suno sa Ibon Foundation 33 mil ang income sa isa ka empleyado agod nga hindi ini makabig nga pigado. Suno kay Langre madamo ang loan sa isa ka manunudlo bangod kulang ang income sa niya. Ginpromisa man sadto ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga pasakaan sang 10 mil pesos ang sweldo sa mga manunudlo apang 5 mil pesos lang ang nagtupa kag 1,400 pesos ang katapusan nga trans sa masunod nga tuig. Suno kay Langre naglawom sila nga malaki pagsaka sa sweldo sa 2023 national budget. Sang tinekdan nga daw suno sa iya, ginpag ni Deputy Spokesperson Michael Powa nga wala sang lauman nga salary increase sa mga manunudo. Sunod rin hindi mahimo nga wala sang saka sa sweldo bangod nagasaka man ang presyo sa mga panguna nga mga balakon. Ang aton panawagan sa aton nga gobyerno, sa aton nga Department of Budget and Management nga sakaan ang sweldo ay upgrade ang sweldo sa aton mga teachers from salary grade 11 to salary grade 15. Wherein right now ang salary grade 11 mga 25,000 in gross pero kung wala siya utang, assuming wala siya pangutang. So mga 18,000 ang iyang net take home pay. Si Mr. Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Nagalaong man ang grupo sa mga manunudlo nga mahatagan sang pagtamod ang sweldo sa private school teachers bangod tuman gid ini kagamay. So kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, dako ang bulig sang pribado nga mga eskwelahan agud nga mabuhina ng kanamuon sa mga estudyante sa pampubliko nga mga buluthuan. Sa karon sa kay Hilangre, nalipay ang mga manunudlo nga jutay ang mga estudyante sa sulod sa classroom, bangod hindi pa full-blown ang face-to-face classes. Apang kung magbalik ang full-blown face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre, 300 na ang kabugusan ng estudyante sa isa ka manunudlo sa sulod sang isa ka adlaw. Nagademand man ng mga ini nga madugangan ang budget sang pungsod agod nga mapaayo ang kalidad sang edukasyon. So diri nag-exodus ang mga manunudlo padulong sa Thailand bangod 50 mil pesos tubtob 70 mil pesos ang sweldo didto kung kumpara sa Pilipinas nga 25 mil pesos ang entry level.
So diri human resource ang ginaproduce sa mga manunodlo gani dapat buligan na mga ini paagi sa husto nga sweldo kag maligwa nga classroom. So kahilang gre madamo pagid ang mga estudyante pagkatapos ng duha ka tuig nga COVID pandemic gani kinahanglan sang dugang nga classrooms kag dugang nga mga manunodlo. Sige sa aton mga teacher mo nami tani ni sir kung amula ning kwanta kay daw ka manageable daw hindi kami ma-stress todo. Pero ay na naton nga tanaw nga maamo sina mag full blown mag Monday to Friday magbutang ta mag 40 na lang gid ang prosubon pag 50 na ang class size. Per class. Mag 50 ka estudyante tapos ang load sa teacher abi minimum 5 to 6. Si Richard Hilangre ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Wala na sa karon sa pagbago sa presyo sang bugas sa mga merkado sa siyudad sa Bacolod bisan nagsugod na ang tag-alani samtang ginaluman naman nga magasaka ang presyo sa bulan sa Nobyembre tubtob sa Disyembre. Sa TV sang Bombo Radio sa kay Ronaldin Hirota nga nagabaligya sang bugas sa Sumag Public Market 36 pesos kada kilo. Ang pinakabarato nga bugas apang ini ang bahaya 45 tubtob 46 pesos naman ang presyo sang kilo sang jasmine rice nga nagikan sa Vietnam. Suno kay Hirota bakal ang nasabit nga variety bagod mahamot kag mahumok ini kun magbahaw. Kalabanan naman ang nagabakal sang sinako o nagabugat sa 10 kilos o kon 25 kilos 2,100 pesos sa bilis sa isa ka sako sang jasmine rice. Sunod diri nagikan lang sa Vietnam ang imported rice nga ila ginabaligya kag wala sang iban nagikan sa iban nga pungsod. Kada semana 20 ka sako ang mapaubos nga jasmine rice. Sunod sa rice retailer nga wala sa pagbago sa presyo sa bugas harin sa bulan sa Agosto. Ang presyo naman sa nagikan sa Iloilo yara sa 40 tubtob 41 pesos samtang ang bugas nagikan sa Negros ang nagabilis ang 40 tubtob 42 pesos o kon 1,600 pesos kada sako. Ginaloman naman nga magasaka ang presyo sa bugas kon Nobyembre tubtob Disyembre bangod madamo ang kwarta sa mga pumuluyo. Subong jutay pala ang nagpaani ganing hindi pa dako ang ginanubo sang presyo sang bugas. Hindi actually sa isa ka semana na maya nga mga asmin nga mapa-dispose tag 20 sacks na sa. So do kung mga November, December do dira mo ba lang ito saka gid man ang bugas. Nga ahaw. Nga ako no. Ay syempre ang tao wala siguro damo kwarta tapos timan kay basta kay ang ako na experience mga November, December do laban gid ang ginabakas ang tao tag isa ka sako. Ang kabay sa pagpahayag ni Ronaldin Hirota nagabaligya sa bugas sa Sumag Public Market. Samtang nagalaw ang isa ka food delivery rider sa syudad sa Bacolod nga mapasar bilang layi ang Delivery Riders Protection Act nga magapina sa pang Sasko o kung nagamaltrato sa ila. Nahibaluan nga may pila ka insidente nga may naga-order sa pagkaon na pang ghost sini ang rider o delivery rider ang ginaakigan bisan ang seller sa online ang nagsala sa pagpadala sang parcel. So kay Leo Vidaure nga malapit na 3 ka tuig nga food delivery rider sa Bacolod wala pa man ini sang may na-encounter nga fake booking kag ini ang nagalaom nga wala sang may masugata nga kaangay sini nga customer. Konforme ini sa ginaduso nga hagna agud marikawan ang scam kag fake bookings. So diri mabudlay para sa ila kung maka-eksperyensya sang kaangay sini. Nagalaw man ini nga kuntani sincero ang mga customer bangod ulan kag init ang ilang nga ginasulay agud nga maka-deliver sang order. So diri sila ang nagabayad kung peke ang order gani dako ini nga problema para sa ilang kung scammer ang nag-order. Bangod isa ini ka full-time delivery rider nagadalagan sang 12 tubtob 14 oras ang iya nga pagtrabaho. So sa food delivery rider kung tani mapasar ang hagda nagdaduso ni Ehersito bangod protection ini sa ila. Sa akon kag sa mga kapwa rider sa kayong di kami sa amo na programa ni Sir GB Ehersito Estrada. Yes ma'am, especially kung COD ang amon nga delivery ma'am pag abot mismo sa merchant example Jollibee may mga kanya-kanya kami nga mga kapital sa online namon nga ginatawag. Example, mag 1,000 order ni customer, amon kapital 2,000. Automatic, once ma-pick up naman ng order, automatic 1,000 is deducted sa amon nga kapital. Si Leo Vidaure, food delivery rider sa syudad sa Bacolod. Samtang nagpaandam ang isa ka cashier sa syudad sa Bacolod nga gabi na makatapos sa pagtrabaho nga maghalunggid kung magpauli o kung samtang nagabantay sa jeep nga masakyan sa gadsang dalan na alas 11:30 sang tilikdan nga gabi
si alias Jane ang nagabantay sa masakyan nga jeep sa tupad sa gasolinhan sa intersection sang Lacson kag Circumferential Road sa Barangay Banago sang nagpundong auto sa iya tubangan. Suno kay Jane ginbuksan sa driver passenger seat kay makaduha ka beses nga nagpanit seat gani nag-isol ini bilang panginaman. Sang nagdistansya na si Jane, naglakat ang auto padulong sa sur. Direksyon apang nagpundo ini sa unhan nga nag-U-turn padulong sa iya. Ginbuksan sa niyang passenger seat kag nagtanyag nga pasakyon niya si Jane. Sano kay Jane ginpahog niya ang lalaki nga magtawag ini sa pulis kung hindi maghalin gani nagbiya ini sa lugar. Wala nakita ni Jane itsura sa driver bangod patay ang suga sa sulod sa sasakyan kag gamay man ang abri sang bintana. Sano diri nga tuman ang kulba ang iya nga nabatsagan. Bangod subong lang natabo ang kaangay sini sa sulod sang pulya ka tuig niya nga pagtrabaho kag gabi na ini nagapauli. Samtang nagpost naman ini sa bahin sang nagpost naman ini sa bahin sang iyang Facebook account agod nga mag-create sa awareness sa kaangay nga babayi nga nagalagaw o kon gabi na magpauli ka mahalong. Nagpablatter man ini sa Bacolod Police Station number 3 kahapon sang hapon. Natukiban man nga nagpablatter man ang driver sa auto sa Toyota Vios nga may plate number ZDL 751 sa Police Station number 6 agod i-refute na ang post sang babayi kag iyagin panindugan nga hindi matuod ang ipahayag sang babayi. Sa ulba ko, nambalan ko siya nga kung hindi ka din magaling sa bangan ko, pagwata ka baka. Ang manambal ko. Nang sige, nagaling sa dayon, nagpatasin na sa talagang siya ang salakyan. Hindi ko siya ma-estimate, ma'am, kaya wala siya nagawa sa karya. Tapos, dulong ang susunod sa salakyan niya, wala siya napasiga-suga. Kaya dulong bilang niya sa susunod sa salakyan niya. Ang cashier nga si alias Jane. Kag sa katapusan nga balita, nagdulong naman ang Bombo Radio kag Star FM sang kalingawan kag papremyo sa mga tagpasakop sang Enhance Swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM kadungan sa ika-anom nga market draw sa Sumaag Public Market kaina sang aga. Ang anom ka mga tagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods ang ginalakapanan day Julia Estander sang Barangay Sumaag, Jeanette de la Torre sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Mary Ann Tribo, Sampurok Providente, Barangay Sumag, Marilu Bilbao, Sampurok Santo Niño, Barangay Sumag, LD Aquidado, sang Barangay Sumag, Kagrudi Rembulat, Sampurok San Benito, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Suno kay Rembulat nga isa ka barangay tanod sang Sumag, ini ang una nga kay gayunan nga siya ang nakigbahin sa promo kag tuman ng iyang kalipay nga may nagabutan nagikan sa 20 ka entries nga iya ginhulog. Si Rembulat ang may 7 ka mga bata kung sa duha pa diri ang naga-eskwela kag security guard ang iya nga misis. So sa 53 anyos nga tanod, dapat nga mapisan lang sa pagpangabuhi agud hindi mabudlayan. Tuman naman ang kalipay sini bangod ang 500 pesos nga cash nga iya nadagan ay bakal niya sang kinahanglanon sa sulod sang balay. Salamat gid sa tinion subong inyo diri nga pagpropaganda diri sa Sumaag Public Market. Salamat man nga naka-avail man kami diri tanan bisan paano na yara man nga buligan sang Bombo Radio. So, 500 nga amount nga na-avail namon kag plus ang grocery pack 500 pesos, pwede na namon magamit sa among pinamalay. Basta Radio! Bombo! Number 1. Si Rudy Rembulat ang winner sa market draw sang Enhance Swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Test pa man kita magtakop na panabalikan nato sa nga mga headlines sa subang ni Queen Elizabeth II nga si Charles formal na nga iga-proklamar bilang hari subong hapon. Pila ka mga miyembro sang Board of Directors sang SEDECO ginhangkat sang Power Watch Negros nga mag-resign. National government ginhingi ang kapasakan ng sweldo sa mga manunudlo nagikan sa salary grade 11 padulong sa salary grade 15. Presyo sang bugas ginalauman nga magasaka sa bulan sang Nobyembre tubtob Disyembre. Food delivery riders sa syudad sa Bacolod nagalaom nga mapasar bilang layi ang Delivery Riders Protection Act. Anom ka mga tagpasakop sa Enhance Swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM tuman ang kalipay kadulangan sa 6th market draw sa Sumaag Public Market. Kag mga kabombo inyo nabatean ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Petsa 10 sa bulan sa Setyembre tuig 2025.
2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpumati kag standby na sa Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Pasta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabiling kita nga 106 dias na lang Pasko na. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Kagin padala sa isa sa mga kontatag paramati sa Bombo Radio Bacolod, inigin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Shortcut. Ikaw ang nagadali nga makaabot sa imo padulungan. Shortcut nga dalan ang imo pag-agyan. Madamo kagaling masumalang kaangay sa mga nagabalabag sa imo nga alagyan. Kung kaysa hindi ka makaabot, kag ikaw ang maggabalik sa ginsugdan, kaysa unahan ang pag-agi ginadumilian. Kung madimalasan, kabuhi mo ang mapukan. Hindi sa tanan nga tion shortcut ang may kadalagan. Kung kisa, nagadipindi man sa matuod nga katuyuan. Kangay na lamang sa aton nga kasuguan. Sundon mo gid ang pasunod sa pagsulundan. Kangay sa natabo nga proyekto sa isa ka konsyal. Nagapati nga tanan nga bagay hindi sa iya, sa gabal. Pagimo sang isa niya ka proyekto, nang lagtod barangay wala ginpahibalo. Siguro nalipat sang aton nga kasuguan, o kun basi man nga hungod ini, nga likawan. Ang pagtuman sang pagsulundan, nag-shortcut sa karon nangin kontrobersyal ang iya nga ngalan. Tani sunod lang kita sa layi, kay wala sang may ginapasulabi ini. Manggaran ka man ukon pigado, opisyal man ukon tawo nga ultimo. Ang ini nga pangunahuna kag pananawa ng ginpadala ni Dante Monteclaro sa Barangay Banago, Bacolod City. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ika-2! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5 nga hatag! Ako sa Roselyn Del Yumos ng Purok Malipayon, Rodriguez, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 dire sa public market sang Silay. Ibakal ko kinanglanon sa sulod balay kag buga. Madamo gid nga salamat sa ilang nga promo. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong adlaw sang Sabado, pet sa 10 sa bulan sang Setyembre sininga tuig 2022. Kag sininga hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes.
Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man sa mga naga-monitor sa aton nga Facebook Live, no? Kag sa mga naga-check man sa aton nga live sa YouTube, no? Hindi gid kamo magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kamusta ang inyong weekend mga kabombo? Kamusta ang inyong Sabado? Subong hapon, no? Medyo masako-sako gid ang dalanon kaya rush hour kag nagahingagaw man pa uli ang aton nga mga ang mga kadamaan gid, mga estudyante, mga trabahante te sinigid lamang hapon, no? Opisyal na ginproklamar bilang hari sa United Kingdom si King Charles III. Ang oras dito sa karon sa may United Kingdom is alas 10:50 kaya diri sa Pilipinas, no, ahead kita sa ila 7 hours tiya 10:51 AM pa lang dito sa may United Kingdom kaga ang schedule to kaina sa proclamation ni King Charles III is 10 AM ti subong natapos na ang pagpirma sinisang oath, opisyal na siya nga ginaproklamar bilang hari sa United Kingdom. One day matapos nga nagtaliwa ng iyang iloy si Queen Elizabeth II. Ang coronation niya, no, ni King Charles III after 1 year pa ina pati kayunon, pero subong opisyal na siya nga nagapungko bilang hari, no, sa United Kingdom. Gipatigayon ining seremonya, no, sa St. James Palace kaga ang naghahatag man sang address si King Charles, no, sa atubang sa mga assembled dignitaries, sa mga opisyal man sa United Kingdom, no, sa mga pinuno didto kaga ginhatagan sinisang tribute ang iyang iloy, no, kaga kasubong man ang iyang asawa nga si Queen Camilla. Ginadayaw gid ni King Charles ang iyang iloy, no, si Queen Elizabeth, ang pinakalawig nga monarch nga nag-serve sa may gani sa aton bala, no, si Queen Elizabeth lang gid siguro ang monarch nga nakilala naton sa aton nga generation sa kalawigon man sa pag-serve ni Queen Elizabeth aside subong, no, kay King Charles III. Ginatagan sa tribute ni King Charles ang iyang iloy kasubong man ang iyang asawa, no, nga si Queen Consort Camilla. Matamo kita sa nakitaan man sa social media, no, nga man gani nga sa ila kuno yang ilang queen kuno forever ya si Princess Diana sa gihapon, pero ti subong ya ining nagapungko nga queen, no, kon Queen Consort is amo si Camilla. Ti sa seremonya kaina, no, natunga ini sa duha una ginanunsyar, opisyal nga ginanunsyar ang kamatayon sang reyna, no, ginanunsyar ini sa Accession Council kag ikaduha amo ang pagproklamar kaya King Charles bilang hari. Kapin 200 ka mga persona ang nagatililipon dito sa may room kaga naghambal sila nga God Save the King antes nga opisyal nga ginpermahan ining mga dokumento. Tigin pasalamatan man, no, ni Prince Charles o ni King Charles ang iyang asawa mo to si Camilla sa suporta nga ginhatag sa iya kaya to gito sa tupad niya kaina, no, si Queen Consort Camilla kaga aware man ini kuno si King Charles sa iya nga mga duty. Tining si King Charles gani, no, siya man ang pinakatigulang man nga nagpungko, no, bilang hari. All his life ginpreparahan sini nga mangin hari nga magbulo sa iya nga iloy, and this time, no, natuman na gid man mapungko or nagapungko na gid man siya sa karon, no, sa pwesto bilang king sa Britanya, sa United Kingdom. So ato na kuhaon, no, ang dugang updates tuhoy diri karon sa mga public affairs program sa Bombo Radyo Bacolod. Kaga miyara kita mga kabombo, no, sa miyara bala sa line of accession o kon royal line of succession sa may United Kingdom. So ining si King Charles siya sa karon ang nagapungko nga hari. Next in line sa iya amo si Prince William. Si Prince William gina-declare o gin-proclaim naman, no, nga Duke of Wales. Sad to Duke of Cambridge si Prince William, pero sa karon sila ni Princess Kate Middleton, no, Princess Catherine ang Prince and Princess na o Duke and Duchess sang Wales.
Next in line sa iya, no, kay King Charles, kung magtaliwan siya, is si Prince William. Dason ang next sa throne, ang mga kabataan ni Prince William, no, nga si Prince George, si Princess Charlotte, si Prince Louis. And then, amuman, ang kung matapos na abi sa throne ang iya mga kabataan, maga-next or ang magasunod bala, no, sa succession is ang utod ni Prince William nga si Prince Harry. And then, ang bata sini, mga kabataan ni Prince Harry. Matuwa muna siya ang line o kon royal line of succession, mga kabombo. So, ang dugang update, no, tuhoy diri sa pagproklamar kay King Charles III is bantayan lang naton sa mga public affairs programs sa Bombo Radyo Bacolod karon sa gabi. Maayo na naman nga balita sa mga motorista, no? May isa na naman ka round sa oil price hike ang ginalauman nga ipagapatuman sa masunod nga semana. Sa gimpagwa nga projection sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ginalauman, no, nga maganubo ang presyo sang gasolina sa 64 centavos kada litro. Ang presyo sang diesel ang ginalauman man nga maganubo man sa 1 peso and 52 centavos kada litro, kag ang presyo sa kerosene ang ginalauman man nga magabuhin sa 1 peso and 93 centavos kada litro. Matunduman nga this week, no, maging patuman man nga isaman ka round sa oil price rollback ti at least kahit papano maskin mahambal ta nga sinentimos, piso-piso lang ang ginubo sa presyo sa produktong petrolyo, mas mayo-mayo na lang ni siguro kaysa magsaka na naman, no, magdugang na naman ang kada litro sa presyo sang gato. Ini, no, bangod man sa pagpilaman ka mga factors, kaangay man abis ang paghalog sa mga mga lockdown bala measures dito sa China, kag kasubong man sa nagkakatabo man nga giyera dito sa maya Russia kag Ukraine. Sa syudad sang Kabangkalan, no, ginpasakaan na sang o kon sa syudad sang sa Banwa sang Ilog, no, ginpasakaan na sang kaso ang barangay Kagawad sa nasambit nga Banwa nga nakumpiskaran sang illegal nga droga, pero ang nakakumpiskar sang illegal nga droga isang mga katapo sang Kabangkalan City Police Station. Triple man niya barangay Kagawad, pero amo manggali otro manggali nga nagaduso sang illegal nga droga. 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Dugay-dugay magasunod na ang aton nga mga balita national sa aton nga Bombo News Center. Pangantis ina magabuya kita na isang pila ka importante nga mga panumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amo ina kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikasampu sa buwan ng Setyembre 2022. At sa ating countdown, 106 days to go before Christmas. So, ulo ng ating mga balita. Sa ating weather update, mas malakas na pag-ulan ay ramdam na sa western section ng Pilipinas dahil sa extension ng Bagyong Inday at Habagat. Panibagong rollback naman sa presyo ng langis aasahan sa susunod na linggo. Yung iba pang mambabatas, partikular na ho yung mga senador, nagpaabot na rin ang kanilang pakikisimpatya sa pagpanganaw ni Queen Elizabeth II. Pagdinig naman ng Senate Blue Ribbon Committee sa overpriced na laptop, inaasahang magtatagal pa raw.
Ang mga kongresista naman itatap ng Department of Social Welfare and Development para saluhin ang mga beneficiaries na hindi napasama kasunod ng pagsasara ng online application para yan sa educational cash assistance. At abangan mamaya sa ating police report, police aksidenteng naputukan ng issued firearm ang kanyang sariling pagkalalaki habang ito'y namamalengke dyan sa bahagi ng Coronadal. Abangan mamaya sa ating international news, ang Pakistan sisikaping makabayad sa Chinese power project kahit na sumasadsad ang ekonomiya dahil sa nangyaring apocalyptic flood. Sa ating balitang palakasan, Philippine Billiard Team pasok na sa semis ng World Team 10-Ball Championship sa Australia o dun sa Austria matapos natalunin ang pambato ng Poland. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy ang paalala ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kaugnay sa posibleng maging epekto ng Typhoon Inday na may international name na MUIFA sapagkat ito'y lalo pang lumakas sa nakalipas na mga oras kaya ito ay nasa typhoon category na. Ang naturang sama ng panahon ay namataan sa layong 405 kilometro sa silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay na ng bagyong ito ang lakas ng hangin na umaabot ng 130 kilometro bawat oras malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot naman ng 160 kilometro bawat oras. Ang pagkilos ng bagyo ay pahilagang kanluran at yan ay sa bilis lamang na 10 kilometro bawat oras. At maliban dito, pinaiigting din ng bagyo ang southwest monsoon o hanging habagat na siya ngayong nakakaapekto sa ilang bahagi ng ating bansa, lalo na sa western section. Kasama na ho dyan ang Palawan, Metro Manila, at Central Luzon, maging ang ilang lugar sa Western Visayas at maging sa bahagi ng Mindanao ay posible rin hong maramdaman ang epekto ng habagat na pinaiigting pa rin ng bagyong Inday. Sa mga nakalipas na oras, may inilabas na ang Pag-asa na flood alert doon sa low-lying areas ng Luzon at Visayas at kinakailangan ho ng iba yung pag-iingat. Lalo na hanggang bukas ay may mga malalakas na pag-ulan na maaari pa ring ihatid ng naturang sama ng panahon dahil pa rin sa paglakas nito at unti-unting pag-akyat ng naturang bagyo. At aasahan ho mga kabombo ang mas matindi pa na mga pag-ulang dala dahil naman sa extension ng bagyong Inday. Samantala, atin hong pakinggan ng iba pang update mula dyan sa bahagi ng Pag-asa o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration sa sitwasyon pa rin nitong bagyong Inday. 5 p.m. bulletin na inisyo ng ating ahensya. So ito yung ating current satellite images na papakita ng patuloy na paggalaw nitong bagyong si Inday dito pa rin niya sa East Philippine Sea. Malapit na siya rito sa may silangang bahagi ng extreme northern Luzon. So as of 4 p.m. today, it was estimated at 395 kilometers sa may silangan ng Itbayat, Batanes. Bahagya pa itong lumakas mula sa 120 kilometers per hour kaninang umaga. Ngayon ay umabot na ito ng 130 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na aabot ang 160 kilometers per hour. Patuloy pa rin itong kumikilos ng hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometro kada oras. So nakikita natin, generally northwestward na yung galaw nitong bagyong si Inday at patuloy natin yung kumikilos sa palabas ng ating area of responsibility. Bahagi po yan ang mga paliwanag pa ni Raymond Ordinario ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Kaugnay pa rin ho ng sitwasyon dito sa umiiral na bagyong Inday. At mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba ho nating mga update, antabayanan din sapagkat may mga update din naman tayo hinggil ho dun sa paglalagay ng corona dito ho sa bago na ho ito, kay King Charles III. Mamaya ho yan, meron tayong mga update.
Samantalang magandang balita sa mga motorista dahil may nakakaamba na namang tapyas presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Maglalaro sa 1 peso and 50 centavos hanggang 1 peso and 80 centavos ang posibleng rollback sa kada litro ng diesel, habang posible namang maglaro sa 50 centavos hanggang 85 centavos ang maging bawas presyo sa kada litro ng gasolina. Ang kerosene naman ay nakatakdang bababa sa 1 peso and 80 centavos hanggang 2 pesos kada litro. Ito na ang ikalawang sunod na linggong nagpapatupad ng rollback ang mga kumpanya ng langis matapos ang sunod-sunod na big-time price hike nito. Samantala mga kabombo, sa atin pong mga balita, kuha pa tayo ng mga pag-uulat mula ho sa ating mga kasamahan. May mga senador pa ho na nagpapaabot ng kanilang pakikisimpatya sapagkat tuloy-tuloy ho ang buhos ng pakikiramay dito sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II. At maki-update na rin ho tayo ng iba pang mga balita dyan sa panig ng Senado. May pag-uulat live mula dyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, live tayo ngayon dito sa harapan ng Senado at araw ngayon ng Sabado kaya walang pasok yung mga empleyado dito sa mismong GSIS building kung saan ay matagpuan yung Senado. At ito ngayon sa sitwasyon sa panahon ay kakatapos lamang din yung manakang pag-ulan at medyo maaliwalas muna. Pero we expect na dito sa area ko ngayon ay baka uulan rin mamaya-maya lamang, Bombo Dennis. At pagbigyan lamang tayo na makaulat din ng maayos-ayos. At kaguni nga niyan ay sa pagpanaw nga ni Queen Elizabeth II ay hindi rin nagpahuli ang ilang mga senador kaugnay sa kanilang pagkikiramay at pagpapaabot ng simpatya. Gayon din yung pagbibigay tribute sa namayapang reyna na si Queen Elizabeth. At ito kabilang rito, itong si Senator Sani Angara na nagsabi na kanyang ipinapaabot ang kanyang pakikiramay sa United Kingdom sa pagpanaw ni Queen Elizabeth. Habang si Senate President Juan Miguel Zubiri ay nagpaabot ng kanyang pakikiramay din sa mga mamayang Briton dahil sa pagkawala ng kanilang pinakamamahal na si Queen Elizabeth. Siya raw ay minamahal at labis na iginagalang hindi lamang sa UK kundi sa buong mundo. At ito naman si Senate Minority Leader Coco Pimentel, kasama raw ang kanyang asawa na ipinapaabot ang profound sympathy at pakikiramay sa royal family at sa mga mamayan ng United Kingdom sa pagpanaw ni Queen Elizabeth. Si Elizabeth daw ay hindi lamang reyna, kundi siya ay simbolo ng power, stability at higit sa lahat ay yung women empowerment. At habang itong si Senate Majority Leader Joel Villanueva naman ay nakikisa raw sa buong mundo sa pagluluksa sa pagpanaw ni Her Majesty Queen Elizabeth II. Ang kanya raw dekada na pamumuno ay isang pamana na tiyak na matiling buhay sa mga henerasyon. So yan, Bombo Dennis, yung mga pahabol pa na pagbibigay tribute ng mga senador sa pagpanaw nga ni Queen Elizabeth II. At sa ibang dako pa ng mga balita, ito, inaasahan daw na magtatagal-tagal pa ang investigasyon ng Senado kaugnay pa rin sa di umano ay maanomalya pero ika nga overpriced at outdated na pagbili ng Department of Education ng mga laptop para sa mga guro noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic sa pamamagitan ng Procurement Service Department of Budget Management o PS-DBM. Sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na ngayon pa lamang naglalabasan yung iba't ibang mga questionable mga transaksyon at mga proseso na sinagawa ng ahensya. At kabilang araw dito yung Memorandum of Agreement na hindi pa ma-establish kung kailan ba talaga na aprubahan at apirmahan sa pagitan ng Department of Education at ng PS-DBM. At ito raw yung kailangan kalkalin dahil isa itong legal instrument bago pa man dapat nagsimula ang bidding ng naturang mga laptop na sinasabi ay overpriced. So marami pa raw mga resource person ang ipapatawag para magbigay ng pahayag kaugnay sa maanomalya na transaksyon. Pakinggan natin yung naging bahagi ng pahayag ni Senator Coco Pimentel.
There have been no changes in the MOA. Ngayon, ang clear failure ngayon, nobody knows this. In the PSDBM, by this time, by May, kayo na Sir, Atty. Wayan, no? Kayo na head na tong PSDBM up to end of April, si Atty. Lau pa. Ang problema, parang nobody in the PSDBM was made aware of the MOA. Sharon did not know that the 3%, she used the 4%. Ano yung kala Mr. Mora? They still had the parang cautionary note doon, the subject to the execution of the MOA. Pero Mr. Mora is with the, Mr. Mora? Which agency ka? PSDBM din? So yun ang nangyari. So, why did this happen kaya? Yan yung bahagi ng naging pahayag nitong si Senator Coco Pimentel. At abangan sa araw ng Martes yung pagpapatuloy nga ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa pagdinig ng umaabot sa bilyong-bilyong halaga ng pagbili ng laptop na dapat ay 35,000 pesos pero umabot nga sa 58,000 pesos kada unit ng naturang laptop. Okay, Bombo Raymond. Live mula sa Senate. Yes, Bombo Dennis. Okay. Ang nais ko lang malaman, hindi ba nakaka-apekto din yung mga hearings na ito dyan sa iba pang tinatakil ng Senado? Sapagkat sabi, baka mahaba-haba pa yung pagdinig dyan sa laptop issue. Di ba pwedeng dalhin na din ito o kaya madaliin at may file na yung kaso kung may kakasuhan, Bombo Raymond, sapagkat importante na matapos din yung budget deliberation. Napaka-importante dahil baka hindi sila umabot doon sa target na by October matapos yung budget para sa susunod na taon. And yung investigation ay madala doon sa proper forum kung may kinakailangan talagang sampahan ng kaso ay may rekomenda na sa lalong madaling panahon, Bombo Raymond. Well, sinabi nga ng mga miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee, Bombo Dennis, ay nakadepende doon sa mga ma-establish pa ng mga facts. Pero kung kakayanin daw, hindi naman magtatagal masyado, basta makipag-cooperate yung mga ipapatawag pa ng mga resource person. Yung budget naman ay inintay lamang din nila na matapos din yung deliberasyon ng Kamara at by October ay tiyak na matanggap na nila ang kopya ng Kamara din at pwede na silang masimulan din at bago matapos ang taon ay meron ng may pasang budget. Actually, nagkaroon na rin ng pag-uusap yung panig liderato ng Kamara at ng Senado kung paano maging mabilis yung kanilang pagtalakay sa budget. So for now, ay tinitiyak naman ng liderato ng Senado, Bombo Dennis, na wala namang problema so far sa mga ginagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa ibang trabaho ng mga senador, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ho ng ating binabanggit kanina ay ngayon ho yung okasyon ng pagkukorona dito ho kay King Charles III. Bombo Jane, may mga curious mga kababayan din natin sapagkat wala namang ganyang sistema dito sa ating bansa. So ano yung mga ginagamit nilang kataga, Bombo Jane, para dito sa paggagawad ng corona? And at the same time, ito'y kumbaga nandun pa sa period ng pagluluksa, Bombo Jane. That is right, Bombo Dennis. Ika nga sa mga oras na ito, katatapos lang ang ginawang seremonya doon sa may St. James Palace, Bombo Dennis, kung saan sa mga oras na ito ang mga state trumpeters at heralds ay nagsagawa na ng vehicle procession kung saan patungo sila sa Royal Exchange sa City of London, kung saan doon gagawin ang proclamation, Bombo Dennis, sa pagiging hari nga ni King Charles III. Kanina, maraming mga tao sa labas ng palasyo kung saan sumisigaw sila ng God Save the King. At pagkatapos noon, Sir Dennis, Bombo Dennis, ang ito tinatawag na Garters of the King. Sila to, Bombo Dennis, ang
sumisigaw sila ng 3 cheers para ito sa bagong hari na si King Charles III. Tong Garter King of Arms ang tawag sa kanila, Bombo Dennis. Ayun. Pero syempre, Bombo Jane, marami pang aasahan dito. At the same time kasi medyo kailangan timbangin, sapagkat ito'y dapat ipagdiwang dyan sa United Kingdom, yung pagkakatalaga bilang hari kay King Charles III. And at the same time naman, syempre, nagluluksa pa rin dito sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II na kanyang ina, Bombo Jane. So talagang mixed emotion, ika nga, ang sitwasyon dyan sa United Kingdom. Okay, Bombo Jane, regarding that, ito siguro para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, hindi lang talaga yung atensyon doon sa United Kingdom. May mga lugar din sa mundo na matindi rin yung pagluluksa. Apektado rin sila dito sa ganitong sitwasyon, yung nangyari kay Queen Elizabeth II. At mapalad tayo dahil kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa volunteer ambassador ng Filipino community. Diyan ito sa New Zealand, si Miss Leia Butterbonia. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide, worldwide. Maliban kasi sa Britanya, syempre, makikibalita din tayo doon sa iba pang mga bansa na bahagi ng kapangyarihan ng Royal Crown. At nandito ho sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Miss Leia Butterbonia. At volunteer nga siya, volunteer ambassador, ika nga, na banggit natin kanina, yan ay para sa New Zealand. Magandang gabi po. Dito kasi, gabi sa Pilipinas, makikikumusta ho kami. Makikibalita na rin, ano bang panahon dyan naman sa bahagi po ng New Zealand. Si Bombo Dennis Hamito po ito at kasama ko naman dito si Bombo Jane Buna. Miss Leia, magandang gabi po sa inyo. Magandang araw po sa ating mga tagapakinig dyan sa Philippines. Ito po ay si Leia Butterbonia, isang volunteer ambassador dito sa New Zealand. Sa ngayon, mayroon tayong makulimlim na panahon dito at malamig pa rin. Although papunta na tayo sa spring. Okay. So, sa akala po kasi ng marami, nakatuon lamang yung atensyon dito sa United Kingdom, doon sa mga aktibidad, sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II. Since ang New Zealand ay nasa ilalim din ho ng Commonwealth of the Nations, o Commonwealth of Nations ng Queen, kumusta naman ho yung mood dyan sa inyong lugar dahil nga doon sa nangyari kay Queen Elizabeth II, Miss Leia? Sa pagkamatay ng ating pinakamamahal na Queen Elizabeth II, dahil ang New Zealand ay under din sa Commonwealth, isang Commonwealth country under sa ating crown, sa British Crown, halos lahat ng mga tao across all ages ay nalulungkot din sa pagpanaw ng ating Queen. At sa ngayon, mayroon ang ating gobyerno ay nagkakaroon ng pagluluksa. Bali, kasama doon sa pagluluksa ay ang paglagay ng mga book of condolences sa ating mga library, National Library sa Wellington, Auckland, Christchurch, sa mga major cities, para yung mga tao ay makapag-sulat sila, ma-express nila ang kanilang nararamdaman at kanilang mga mensahe para maipaabot din sa ating mga kababayan na sa pagkamatay ng ating Queen. Okay, with your indulgence, Miss Leia, may tanong din po ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Okay. Ma'am, sa inyong pagkakaalam po, anong mga impluwensya dyan ni Queen Elizabeth II? Anong pagtingin sa kanya ng mga mamamayan po? Kung ating balikan yung history ng New Zealand noong 1840, nagkaroon tayo ng signing
ng Treaty of Waitangi, na tinatawag Treaty of Waitangi dahil ito ay nangyari sa lugar na tinatawag na doon sa north part ng New Zealand. Yung agreement na ang Crown at saka yung Maori ay nagkaroon ng agreement dahil yun ay naging basihan. Ang isang naging basihan ay yung maraming dumarating na mga British na naninirahan for good dito sa New Zealand. At bahagi doon ay yung isang respeto at pagpapaalam sa ating mga Maori settlers na magkaroon ng agreement, mutual agreement, para ito ay ma-promote yung tinatawag na unity within sa New Zealand. So dahil sa ganong sitwasyon ay nagiging under na sa Commonwealth yung mahala sa New Zealand. So in 1952 yun ay pumunta dito si Queen Elizabeth para magkaroon ng Commonwealth inaugural niya. So 1952 tapos 1953 nagkaroon din sila ng tour. So mayroong mga 10 pag-visit yung ating queen dito sa New Zealand. Na kung saan ay siya ay nabigyan ng kahalagahan at nakita ng ating mga kababayan dito sa New Zealand, iba't ibang lahi dito sa New Zealand, ay nakita nila kung paano yung pakikitungo at ng Queen sa mga tao dito sa New Zealand, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Nagkaroon na ina-admire nila yung ating Queen sa kaniyang kabutihan loob. Masasabi na siya ay isang compassionate woman with consistent warm of heart and sincere sa kanyang pagserbisyo bilang queen. Okay. How about po sa ating mga kababayan, ma'am, mga overseas Filipino workers, more or less, gaano pala karaming populasyon dyan at ano kadalasan po ang trabaho? At the moment, mayroon na tayong mga almost 80,000 Filipinos living and working in New Zealand. So, iba-ibang klaseng trabaho sila. Ibanggit natin, mayroong sa health sector, kabilang doon yung nurses, caregivers, doctors, yung iba pang medical profession. Mayroon din tayong mga dairy farm workers na nakakalat yan sa iba't ibang bahagi ng New Zealand. So, paano po ang kababayan natin dyan? Nakikibahagi rin ba sa pagluluksa sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II? Yung mga kababayan natin, mga Filipinos, ay nakikilahok din sila kung ano yung sinasaad na pwede natin gawin sa pagluluksa. Ay nagpa-participate sila halimbawa sa pag-visit sa museum, sa pagpunta sa council, district council or city council, na kung saan ay mayroon tayong mga book of condolences na pwede silang sumulat. Yung mga mga young generation ng Filipino sa school nila, mayroon din silang mga programa na ginagawa based sa regulasyon ng eskwelahan. Okay. By the way, ma'am, Miss Leia, taga saan ho kayo dito sa Pilipinas? Baka gusto nyong batiin din yung inyo pong pamilya dito ho sa Pilipinas na malayo sa inyo. Kayo pala ay volunteer ambassador na dyan, Miss Leia. Taga Iloilo, sa Barotac Viejo. Bali, yung family ko, mother ko, nasa Barotac Viejo. Tapos yung may dalawa akong kapatid. Yung isa nasa Department of Agriculture, Region 6. And then yung isa naman, businesswoman. So, si Sarlina Cuello at saka si Wilma Baterbonia Mago.
So, yun ang aking kapatid. So, mga more than 15 years na ako dito sa New Zealand, nagtatyaga. Siguro masasabi natin na parang nilusob ko kung ano man yung mga trials at challenges ng isang OFWs. So, partly sa aking responsibilidad bilang volunteer ambassador, nakiki-coordinate ako sa Philippine Embassy kung ano yung mga programa na pwede nating ma-share. Maraming salamat po sa oportunidad na binigay ng Bombo Radio Philippines para sa itong araw na ito. Thank you so much. Ayan. Thank you so much din po. Yan po mga kabombo, mga Ka-Star Nation, si Miss Leia Baterbonia. Isa ho siyang volunteer ambassador dun sa Filipino community sa New Zealand at tinhong nakausap, sapagkat importante rin malaman natin ano yung mood dun ho sa mga lugar, mga bansa na saklaw din ng kapangyarihan ng reyna ng Great Britain, at yung pumanaw na nga na si Queen Elizabeth II at ngayon ay meron ng bagong hari. So kung papaano yung kanilang mga aktibidad din, nakiki-update din ho tayo. Ito'y kumbaga connected kahit malayo ho sila dito ho sa nangyari o dun sa mismong sentro ng mga aktibidad na ito. At atin ho yung ipinapakita ngayon para sa ating mga viewers sa Facebook Live at sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Ongoing ho ngayon mga kabombo yung aktibidad para naman dun sa paggawad ng corona dito ho kay King Charles III ng United Kingdom. Yan. So yan ho yung ating mga update pa hinggil ho dito sa ating binabantayan na malaking aktibidad sa mga oras na ito, mga kabombo, mga Ka-Star Nation. Sa ating pagpapatuloy sa pagbabalita, nagpasya ang Supreme Court na payagan ang pagsasagawa ng lahat ng paglilitis sa korte o court proceeding sa pamamagitan ng video conferencing. Inihayag ni Chief Justice Alexander Gismondo na alinsunod sa kanilang mga pagsusumikap tungo sa isang technology-driven judiciary. Nagpasya silang payagan ang pagsasagawa ng lahat ng court proceeding sa pamamagitan ng video conferencing kahit na matapos na ang COVID-19 pandemic. Sinabi ni Gismondo, ang Supreme Court Committee on Virtual Hearings and Electronic Testimony ay nagtatrabaho na ngayon kaugnay sa mga patakaran. Ang video conferencing ay live visual na koneksyon sa pagitan ng dalawa o higit pang mga malalayong partido na may internet na nagtutulad sa isang harapang pagpupulong. Maaring makasali rito ang mga taong karaniwang hindi makasali sa face-to-face connection. Magugunitang sa pagsisimula ng pandemya ng COVID-19 noong unang bahagi ng taong 2020, pinahintulutan ng Supreme Court ang mga trial court at mga hukuman sa paghahabol na magsasagawa ng mga pagdinig sa pamamagitan ng ganap na malayo ang video conferencing na pilot test sa iba't ibang hukuman noong huling bahagi ng 2019. Ipinunto pa ng Chief Justice na ang mga pagsulong ng teknolohiya ay hubog-hubog na kung paano tayo nagtatrabaho at kung paano tayo nabubuhay. Sa katunayan, binabago na nilang lipunan mismo at dapat tayong maging handa na iangkop at gamitin ang mga ito para sa ating benepisyo at para na rin sa kapakinabangan ng mga taong pinaglilingkuran nila. Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto. Makalipas ho ang ika-6 ng gabi. At mahigpit ang monitoring ngayon ng Department of Health, Food and Drug Administration o DOH-FDA. Laban ho ito sa bentahan ng hindi rehistradong klase ng gamot. Ito ho yung ivermectin capsules. Pinapayuhan ang kagawaran ng publiko at healthcare professionals na huwag bilhin o gamitin ang naturang klase ng ivermectin, Ivercumer o Curim, 15 mg 10 capsule at gayon din yung nakasadho sa kahon ng naturang produkto na ito ay anti-parasitic, antibacterial at antiviral. Pero base nga sa pagberipika ng Food and Drug Administration post-marketing surveillance, ang nabanggit na klase ng kapsula ay hindi dumaan sa tamang proseso ng pagpapatala sa kanilang ahensya.
Idinagdag pa rito na hindi rin na-isyuhan ang kinakailangang authorization o Certificate of Product Registration. Dahil dito iginiit ng Food and Drug Administration na hindi matitiyak ang kalidad at kaligtasan sa paggamit ng nasabing produkto o kapsula. Ang pag-inom nito ay maaari daw magdala ng potensyal ng panganib sa kalusugan ng publiko. Kasabay nito, muling nagbabala ang Department of Health sa mga negosyante at establishmento na gumagawa o nagbebenta ng mga kahalintulad na produkto na hindi otorisado o walang tamang mga dokumentasyon. Ipinamomonitor din ng ahensya ang mga lokal na pamahalaan at mga otoridad. At yan ay may kinalaman pa rin dun sa mga illegal na bentahan dito sa mga hindi rehistradong produkto sa kanilang mga nasasakupan at gampanan ang kanilang tungkulin. Nangako naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibababa nila hanggang sa mga karaniwang tao ang biyaya ng technology innovations na nasimulan na ng ilang sektor. Sa kanyang pagsasalita sa Technology Innovation Festival sa Laguna, binigyan din ng Pangulo na dapat dig mapakinabangan ng mga karaniwang tao ang mga hatid na kaginhawaan ng ating teknolohiya. Ngayon kasi ay nakikita ng bunga ng online setup ng malalaking kumpanya na kumikita kahit walang personal interaction sa kanilang mga kliyente. Pangunahin na rito ang bangko at digital payment firms na nakapagtala ng pag-angat ng kita sa mga nakalipas na taon, lalo na nitong panahon ng pandemya. Narito ating pakinggan na si President Ferdinand Marcos Jr. That we in government, we in the bureaucracy, will be able to process, will be able to handle, and it will make it easier for not only big corporations, but ordinary citizens who generally are not included in the digital world as of now, to now be included and to take advantage of all the conveniences, all of the efficiencies, and all of the new products that will come out of these new technologies. In our shared success to make the disbursement of social benefits and other assistances to the public smoother, I look forward to the next milestone in our collaborations, which is ensuring financial inclusion through digital technology. This will provide effective access to a wider range of financial services for all Filipinos, especially the vulnerable sectors. With you as our partner in this endeavor, I am very confident that our vision of becoming a world-class and tech-savvy country will come to fruition. Especially if we focus on the task at hand, we have aligned our goals, and we continue to be aware of all the fast-moving developments in technology out there, so we as a people, we as an economy can take full advantage of those new technologies. You rest assured, this administration is committed to working closely with you, with other stakeholders in the banking and ICT industry, especially as it redounds to the benefit of our people. As tomorrow dawns and leads to brighter days ahead, let us renew our commitment to improve our present state and make lives better and more comfortable for everyone. Yan, inyong napakinggan si President Ferdinand Marcos Jr. At mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 33 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy pa rin ho yung aktibidad doon sa Britanya, at yan ay may kinalaman pa rin sa pag-gaw ng corona dito kay King Charles III. So at this point in time, Bombo Jane ay nagtitipon-tipon pa rin yung mga tinatawag nating ito yung bantay. May mga terminong ginagamit dito, Bombo Jane, para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay. At ito yung mga guards na talagang espesyal, Bombo Jane, para sa royal family. So, anong matatawag dito sa mga event na kahalintulad nito, Bombo Jane?
Oo. Yung nakikita mo kanina, Bombo Dennis, na nakasuot ng kulay red, ito yung tinatawag na Garter of Arms, Bombo Dennis. Oo. So, kanina nakita natin na may nangyaring prosesyon pagkatapos nga ng ceremony doon sa St. James Palace. At sa kasalukuyan, nangyayari na nga ang tinatawag na seamless and symbolic transfer of power, Bombo Dennis. Kung saan tinatawag daw ito na mix of ritual at ornate language and constitutional practicality. Kung saan din doon sa nasabing area, Bombo Dennis, naging parte ng nasabing activity, itong ink pot na ginagamit, Bombo Dennis, ito daw ay ibinigay kay King Charles III ng kanyang anak na si Prince William at si Prince Harry. May inkpot na ibinigay ng dalawa niyang anak kay King Charles III, Bombo Dennis. Parang symbolic yan, ano? Oo, yes. Yun yung tinatawag na seamless and symbolic transfer of power. And then kanina, ginawa din ang anunsyo na nagkumpirma na si King Charles III na ang bagong hari ng United Kingdom, kung saan nasa kanya na ang bagong responsibility at dapat sundin niya kung ano man ang iniwan ng kanyang ina na si Queen Elizabeth II, Bombo Dennis. Ayun. So mamaya may mga update pa tayo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, hinggil pa rin ho sa malaking kaganapan ho na ito, mga development dyan ho sa Britanya, kaugnay ho dito sa ating binabantayan pa ng mga kaganapan hinggil ho dyan kay King Charles III. Samantala, mga balita pa rin sa Pilipinas. Inihayag ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na nananatiling walang bayad ang mga swab test para matukoy ang mga may impeksyon ng COVID-19 para sa mga umuuwing Overseas Filipino Workers o OFWs. Ito ay matapos na aprubahan ng Board of Directors ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang isang resolusyon na nakasado yung pagpapatuloy pa ng coverage ng SARS-CoV-2 o COVID-19 virus testing para ho dun sa mga umuuwing manggagawang Pilipino, alinsunod na rin sa Interagency Task Force Resolution number 168 Series of 2002 at yan ho ay may kinalaman sa Overseas Workers Administration na kumbaga sasaklaw dito sa mga bumabalik na kababayan ho natin. Kahit ano pa man yung uri ng health concern, dapat saklaw ng PhilHealth coverage ang naturang mga manggagawa, no? Batay nga dito sa advisory number 2022-0026 na nilagdaan yan ni PhilHealth Officer in Charge at President at Chief Executive Officer Attorney Eli Dino Santos. Nang naturang tanggapan ay maglalabas ho ng pondo sa lalong madaling panahon at meron ho ditong isang circular order para ho sa detalye ng mga alituntunin. Saklaw din ng advisory ang lahat ng mga umuuwing OFW, Overseas Filipinos sa apektado ho ng sakit at yung mga bansa na kanilang pinanggalingan ay covered ho yan ng PhilHealth para sa COVID-19 testing sa lahat ng government-accredited laboratories sa buong kapuluan. Sinabi pa ng PhilHealth na kinikilala ng gobyerno ang malaking papel ng mga manggagawang ito sa pagbangon ng ating ekonomiya. Sa bahagi ho na ito ay ikinakatuwa naman ng Overseas Workers Welfare Administration National Reintegration Center for Workers ang bagong resolusyon ng PhilHealth at sinasabing malaking tulong ito para ho sa mga manggagawa na sumusunod sa programa ng gobyerno laban pa rin sa kinakatakutan na sakit. Samantala naman, mga kongresista itatop ng Department of Social Welfare and Development para saluhin ang mga benepisyaryo na hindi napasama kasunod dito ng pagsasara ng online application para sa educational cash assistance. May pag-ulat si Bombo Everly Rico. Dudulog na rin ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Kongreso
para pag-usapan ang mga mekanismo upang maipagpatuloy pa rin ang pamamahagi ng educational cash assistance para sa mga mahihirap na estudyante. Ito ay kasunod na rin ng anunsyo ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ngayong araw na sarado na ang online application para sa educational aid dahil na rin sa mataas na bilang ng nag-a-apply para sa nasabing benepisyo at sa limitadong pondo na rin ng ahensya, kung saan umabot sa mahigit 2 milyong mga indigent student ang nakapagrehistro online. Ayon kay Secretary Tulfo, nasa humigit kumulang 600 million pesos hanggang 800 million pesos ang naipamahagi na para sa educational assistance. Lagpas na rin ito sa itinakdang target ng ahensya na 400 million pesos. Close na itong educational assistance pero magpapatuloy ito through our lawmakers. Itong nasa 2 million nakarehistro sa amin. Subalit ayon kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, wala namang dapat na ikabahala ang mga hindi nakapagrehistro online dahil sa susunod na linggo nakatakdang makipag-usap ang kalihim sa Kongreso upang itap ang mga kongresista na mayroon ding mga pondo na nakalaan para sa educational assistance na kung maaari ay saluhin nila ang mga kwalipikadong benepisyaryo na hindi ma-accommodate ng ahensya sa pamamagitan ng pagbibigay ng educational aid kada distrito. Bukas naman anya ang mga kongresista na tumulong sa pamamahagi ng educational assistance. Ibinahagi din ng kalihim na planong hatiin ang pondo na gagamitin para sa pagpapatuloy ng pamamahagi ng educational assistance, kung saan 50% ang magmumula sa DSWD at 50% din ang mula sa mga kongresista na siyang mas nakakakilala naman sa kanilang mga constituents. Makikipagtulungan pa rin ng DSWD sa pamamahagi ng nasabing educational aid. Doon po sa mga hindi po mabigyan, huwag po kayong mag-alala dahil next week po mag-uusap kami ng Kongreso, ng liderato, kausap ko na po si Speaker Romualdez para naman pick upin na po itong yung kulang ating po mga butihing mambabatas per district na po. Tulong po kami dyan, hati po kami sa pondo, yung pondo po nila para ma-serve po namin mas kumpleto ang listahan nila ng mga constituents nila, pati yung mga nasa geographically isolated area. Bibigyan din po sa pag-uusapan, isa sa mga mechanics dyan, paano ipaparating yung educational assistance sa mga liblib na lugar. Yung mga hindi po naka-online, huwag ko kayong mag-alala dahil mag-uusap ang DSWD at saka ang Kongreso para mabigyan din po kayo. Samantala, nilinaw naman ni Secretary Tulfo na hanggang sa Setyembre 24 pa o 2 linggo mula ngayon ang pagtatapos ng pamamahagi ng naturang assistance para sa mga benepisyaryong may hirap ni estudyante na nakapagparehistro online. Ngayong araw nga ang ika-4 na Sabado ng pamamahagi ng educational assistance sa mga regional at provincial offices ng DSWD. Kung magugunita sa ilalim ng naturang programa, nasa 3 mga estudyante sa bawat may hirap na pamilya ang maaaring makatanggap ng cash aid na nagkakahalaga ng 1,000 piso para sa elementary students, 2,000 pesos naman para sa mga high school students, 3,000 pesos para sa senior high school students at 4,000 pesos para sa tertiary students. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay tuloy-tuloy yung aktibidad doon ho sa Britanya o dyan sa paggagawad ng corona kay King Charles III, Bombo Jane. Ano pa yung mga expected dito sa event na ito, Bombo Jane? Okay, so formal na ngang naiproklama bilang bagong hari ng United Kingdom si King Charles III Bombo Dennis. Mismo si David Vines White, ang Garter King of Arms, siya ang nagbasa sa principal proclamation. At sa mga oras na ito, ating pakinggan ang pahayag ni King Charles III bilang bagong hari ng United Kingdom. Defender of the faith, do faithfully promise and swear that I shall inviolably maintain and preserve the settlement of the true Protestant religion as established by the laws made in Scotland in prosecution of the claim of right
and particularly by an act intituled An Act for Securing the Protestant Religion and Presbyterian Church Government, and by the acts passed in the Parliament of both kingdoms for union of the two kingdoms, together with the government, worship, discipline, rights and privileges of the Church of Scotland. So help me God. I now invite Your Majesty to subscribe both copies of the instrument, confirming the oath has been taken. So yan, Bombo Jane, yung ilang bahagi ng aktibidad. So ano pa yung susunod dito, Bombo Jane? Dahil siyempre, kinilala na si King Charles III doon sa kanyang pagiging hari. So kumbaga, ito'y customary procedure doon sa royal family at siyempre doon sa Buckingham Palace at yung iba pang mga venue na may kinalaman pa rin dito sa malaking kaganapan na ito, Bombo Jane. So, since naiproklama na siya bilang bagong hari ng United Kingdom, Bombo Dennis, at naglabas na rin ang kanyang payag si King Charles III, ating abangan kung ano ang mga susunod na aktibidad doon sa United Kingdom, Bombo Dennis, especially doon sa may St. James Palace. Kanina, bago ang proclamation, may isinagawa pang 41 gun salute kanina doon sa St. James Palace, Bombo Dennis. At ito pala bukod ito dun sa mismong palasyo na pinananatilihan ng royal family, Bombo Jane, St. James Palace. At may mga kasabay na event din pala na nakatunghay dito, yung iba't ibang nasasaklaw ng pamamahala ng Great Britain, Bombo Jane. So may mga event din kaalinsabay nito. Talagang nakatutok din yung ibang mga bansa na sakop ng crown ng Great Britain. Ngayon ay hari na si King Charles III. So sige, Bombo Jane, sa iba pang mga update, mamaya ihahatid natin yan sa ating mga taga-subaybay. Sa pagpapatuloy ng mga balita sa Pilipinas, tinanggihan ng Sandigan Bayan ang mosyon ng negosyante at nakakulong na si Janet Lim Napoles at pati na ng dating Department of Agrarian Reform Finance Director na si Teresita Panlilio na ibasura yung kasong kriminal laban sa kanila na may kinalaman sa umano'y irregular na paggamit ng 50 million pesos na pondo ng publiko. Sina Napoles at Panlilio ay sinampahan ng 10 bilang bawat isa ng mga paglabag sa Section 3 ng Republic Act No. 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act at isa pang bukod na set ng 10 bilang ng mga paglabag sa Article 217 ng Revised Penal Code on Malversation of Public Funds sa pamamagitan ng falsification of public documents. Inakusahan ng prosekusyon ng pakikipagsabuatan itong si dating Department of Agrarian Reform Undersecretary for Support Services Jerry Pacturan, Chief Accountant Rowena Agbayani at mga pribadong individual na sina Evelyn De Leon at Ronald John Lim Jr. nang iulat daw nila ang 50 million sa peking mga organisasyon ng gobyerno na pag-aari pala ito ni Napoles at naglaan pa ng pondo para sa naturang mga proyekto kung kaya ay nawaldas ang pondo na dapat sana ay para sa mga kapaki-pakinabang na proyekto. Itinanggi naman ng Sandigan o tinanggihan ng Sandigan Bayan ang kanilang mga inihaing motion. Nagdesisyon naman na ang Korte Suprema na ang mga hindi kilala o hindi sikat ay hindi dapat otomatikong ideklara bilang nuisance candidate. Sa inilabas na payag ng High Court, ang pagdideklara ng isa bilang nuisance candidate ay lamang sa hindi siya kilala sa buong bansa o hindi siya sikat ay nagpapababa ito sa proseso ng elektoral na isang sagradong instrumento ng demokrasya.
Ang usapin ng pagiging kilala o hindi kilala ng kandidato ay hindi dapat ibase laban sa kandidato, ngunit mas mabuting ipaubaya ito sa mga botante. Inilabas ng Korte Suprema ang desisyon dahil partly granted nito ang petisyon ng animal rights advocate na si Norman Cordero Marquez na tinaguriang nuisance candidate ng Commission on Elections noong 2022 national at local elections matapos niyang irehistro ang kanyang kandidatura sa pagkasenador. Ang Korte Suprema sa isang 20 pahinang desisyon na isinulat ni Justice Amy Lazaro Javier, binigyang diin ang isang kandidato ay tinuturing na may tunay na layunin na tumakbo kapag sila ay maring magpakita ng kaseryusuhan sa pagtakbo sa nasabing pwesto. Oras natin sa buong kapuluan, 49 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi at tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating mga balita pati na yung mga update ho doon sa iba yung dagat natin ho mga inaabangang kaganapan. May kinalaman pa rin ho dito sa pagkilala na kay King Charles III bilang hari ng Great Britain at ng United Kingdom. Mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala, may pulis daw aksidenteng naputukan ng issued firearm ang pagkalalaki habang namamalengke doon sa Coronadal. Alamin ang update sa report ng Bombo Radio Coronadal. Nakatakdang isailalim sa operasyon ng isang pulis na aksidenteng naputukan ng kanyang pagkalalaki ng issued firearm nito habang namamalengke sa lungsod ng Coronadal. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Amor Sumeni, ang hepe ng Coronadal City PNP sa panayam ng Bombo Radio. Kinilalang pulis na si Patrolman Romji Lloreto na sa legal na edad at naka-assigned sa 122nd Maneuver Company RMFB 12 na nakabase sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Ayon kay Sumeni, bumibili ng gulay ang pulis nang nahulog umano ang dalang baril na nakasukbit sa bewang nito kaya't mabilis na sinalo at hindi nasahang biglang pumutok kung saan tinamaan ang kanyang ari na tumagos pa sa bukong-bukong nito. Agad naman itinulungan ng mga nakakita sa pangyayari ang pulis at dinala sa South Cotabato Provincial Hospital. Sa ngayon, ginagamot na ang nabanggit na pulis at nakatakdang isailalim sa operasyon. Naniniwala naman si Sumeni na maaring loaded ang baril at hindi nakasecure kaya't pumutok ng mahulog. Nagpaalala naman ang opisyal sa lahat ng mga pulis na maging maingat sa lahat ng pagkakataon, lalo na kung may bitbit na baril upang makaiwas sa anumang kapahamakan. Kung saan itong victim ay habang bumibili ng gulay sa palengke at dala-dala niya ang kanya service firearm nung accidental po na nalaglag at nung subukan niyang saluhin ay bigla na lamang po itong pumutok na pumutok na minsan at natamaan ang kanyang masilang bahagi ng kanyang katawan. Si Police Lieutenant Colonel Amor Sumeni, ang hepe ng Coronadal City PNP sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa Pambasa Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio. Bombo! Bombo International News. Plano ni Emperor Naruhito ng Japan na dumalo sa libing ni Queen Elizabeth II ng Britain habang maaaring dumalo rin si Prime Minister Fumio Kishida. Ito ang magiging unang paglalakbay sa ibang bansa ni Naruhito mula nang maluklok sa trono noong Mayo taong 2019. Nagpayag din na si Empress Misako na nais na dumalo at inaayos na ng gobyerno ng Japan ang kanilang paglalakbay. Isinasaalang-alang ni Kishida na dumalo sa libing na sinasabi ng Britain na gaganapin sa loob ng mahigit isang linggo bago bumisita sa New York para sa United Nations General Assembly sa huling bahagi ng buwan. Nauna na ring sinabi ni US President Joe Biden na dadalo siya sa libing ng pinakamatagal na naghahari sa Britain. Magugunitang ang British Royals at Japan's Imperial Family ay may matagal ng ugnayan. Ang emperador ay inaanyahan ng reyna sa Britain noong 2020, ngunit ang paglalakbay ipinagpaliban dahil sa pandemya. Si Queen Elizabeth II na bumisita sa Japan noong 1975 upang makipagkita kay Emperor Hirohito noon ay gumawa ng malaking contribution sa pagpapalakas ng ugnayan ng Japan at Britain.
Samantala naman ang Pakistan sisikaping makabayad sa Chinese power project kahit na sumasadsad ang ekonomiya dahil sa nangyaring apocalyptic flood. Alamin ang pag-uulat ng Star FM Bacolod. Inanunsyo na ng Pakistan ang kanilang pagsisimula ng bayad sa Independent Power Producers or LPPS na nakaset up under sa China-Pakistan Economic Corridor mula next week na inireport ng Sabado. Ang gobyerno ay magre-reset na din ang schedule para sa kanilang regular monthly payments para sa full fiscal year para mabayaran ang mga Chinese investors. Sa ulat naman ni Star FM Bacolod International Correspondent Rose Ann Rojo, may hihirapan pa makabangon ulit ang Pakistan lalo na at katatapos pa lang ng matinding pagbaha kung saan marami ang napinsala at nawala sa nasabing bansa. Totally wash out talaga. At yung mga alagang hayop nila, lahat ng hayop nilang as in tinangay na ng baha, nalunod na, as in lahat talaga. Kasi ang tubig hanggang liig na eh. Ang Central Power Purchasing Agency or CPPA ng Pakistan ay mayroong utang na 260 billion Pakistani rupee sa Chinese IPPS sa account lang ng power purchases. Ngunit pinangako naman ng Chinese companies na masisigurado ang mga issue tungkol sa revolving accounts na isang taon nang nakapending. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Philippine Billiard Team pasok na sa semifinals ng World 10-Ball Championship. May balita si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis at Bombo Jane. Inilampaso kanina ng Team Pilipinas ang Poland sa ginanap na quarterfinal game para umusad na sa semifinal sa ginanap na 2022 Predator World Teams 10-Ball Championship sa Klagenfurt, Austria. Ang team ng Pilipinas ay binubuo ni Ruben Amit, Carlo Biado at Johan Chua. Sa paggabante ni Amit, Biado at Chua, makakaharap nila bukas ang Germany kung saan bukas na rin gaganapin ang championship. Una rito, naging daan sa panalo ng Pilipinas nang mag-team up sa panalo sina Amit at Chua upang talunin ang karibal na Polish team at iganti ang pagkatalo ng veteran Q-Master na si Biado. Si Ruben Amit ay dating gold medalist na rin sa Women's World Team Championship at sa SEA Games, habang ang 30 anyos na si Chua mula Bacolod ay dati ring gold medalist sa SEA Games. So, good luck Team Pilipinas, bring home the bacon! Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang aktor naman na si Carlo Aquino nakuha ang unang lead role sa international film. Palaisipan naman kung saan ipapamana kaya ang mga alagang aso ni Queen Elizabeth II. May chika si Bombo Chil Emprido. Mga kabombo ka-Star Nation, nakuha nga ng award-winning actor na si Carlo Aquino ang kaniyang unang lead role sa isang international film. Ang 37 years old na aktor ay pumirma ng kontrata para sa isang movie project sa Philippine Independent Production House na High Road Creatives at Japan's 034 Productions. Magsisimula ang paggawa ng pelikula sa susunod na taon, ngunit ang mga detalye ng proyekto ay hindi pa ilalabas. Kung matatandaan ay sumali si Aquino sa cast ng Netflix hit Korean series na Squid Game, ngunit hindi ito nagawa dahil sa mga travel restrictions na ipinataw noon dahil sa COVID-19 pandemic. Samantala, konting trivia muna mga kabombo, mga ka-Star Nation, para sa namayapang si Queen Elizabeth II. Alam niyo ba na mayroong mahigit 100 kabayo ang reyna at ito'y lagi niyang kasakasama? Hindi lang yan, dahil ang reyna ay kagaya din ng pangkaraniwang tao na may alagang aso. Yes, mga kabombo, ito ay 2 corgi, isang cocker spaniel at isang dorgi na kasing uri ng Dachshund corgi. Ito ay sila Mick, Sandy, Lizzie, and Candy na makikita saan mang sulok ng kanilang lugar. Bukod sa mga naiwang mga bagay, yan ang mga mas mahalaga sa reyna dahil napamahal na sa kanya ang mga ito. Tunay ngang ina ang yumaong reyna ng Britanya. Ang tanong, saan nga ba mapupunta ang mga alaga ng naiwan na reyna? Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chil Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo,
Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala, mga kabombo, sa pagsasara ng trading ngayong linggo, ang katumbas ng isang US dollar ay 57 pesos 14 centavos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos 27 centavos. Ang Singaporean dollar ay umaabot ho ng 40 pesos and 68 centavos. Habang yung Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 20 centavos. Yun namang euro ay 57 pesos 13 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Ilang araw bago ang Pasko, pumanaw si Queen Elizabeth II. Ngayon ating alamin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, Bombo Dennis, kung ano ang mga tradisyon na ginagawa ng Her Majesty tuwing Pasko. May alam ka ba? Oo. Alam mo, Bombo Jane, nabanggit mo yan. Ang pagkakaalam ko dyan, tradisyonal na nagpapasko talaga itong pamilya, itong royal family, doon sa Sandringham House. Doon ito sa may Norfolk, bahagi ng England. Well, pinatutunayan ng mga ito na ang reyna ay katulad din natin, na actually naglalakbay ito si Queen Elizabeth II sakay ng tren papunta doon sa state ng Naturan County, Bombo Jane. Oh. And then, aside from that, Bombo Dennis, nagpapadala din ang reyna ng humigit kumulang 750 Christmas card bawat taon sa pamilya, kaibigan, miyembro ng royal household at mga opisyal ng gobyerno ng Britanya. At may Christmas puddings pa na ibinibigay siya, Bombo Dennis. Wow. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 106 days to go bago ang Pasko. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Aramogin nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 5 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi.
May gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan zona libre. Karon niya daw sang Sabado Petsa Jazz sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Sa ato siring nga pangalagad pagulop dayta karon nga gabi may kopod na ang iyo siring alagad si Bombo Ponce Espino. Tug kita alas 9 ang takna siring o kuno sa social media. Ang takna siring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpata sa pila ka madragwan nga mga balita lokal, balita national. Balita sa lawasang pungsod, pila ka madragwan nga mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sang bugos nga puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa to sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabawasan na sa tagsa ka areas of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamiyo tanay sa ato sa nga mga kauturan, mga taga Parmatita Abroad, mga pinanagata nga managrense kag mabakulod noon. Dito sa lasang pungsod nga nagkanataw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube at the same time, sabay sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang-sabadong edisyon sang Zona Libre. Sunod nga si Bana, no, tunga-tunga ng adlaw sang sining nga bulan. Kadasig lang sang aton sining nga tiyempo ang lakat sang panahon. No, hindi taman mabalaan daw ginaalas lang. Sige, no, so Sabado, no, weekend kita iya makabanan. No, sa aton nga mga kabombo, no. So ti iban naga-relax na, no. Iban bago lang nakapauli. Sa pagmoling, no, family outing kag ti iban nag-road trip. Sining adlaw sang Sabado. Di samtang naga-relax ka muna, no? Naga-preparar sa mapalanya punon. Kaming bahala, no? Sa mga balita, weekend na weekend, no? So puno-puno kita sa mga balita diri sa aton sining nga para tuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos ay nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Ano ato labing talapang doon pila ka madalagkuan nga babalita sa mga top stories of the day. Talaguan sa rin nga mga balita lokal, may kaupod na spokesperson sang alkalde sa Surad sa Bacolod. Spokesman ni Mayor Alfredo Benitez, ti paklaro taman ni sa Gapon karon na. Kaya ti doon nagwa tuligan ng istorya nga hindi na sa kuno spokesman. Pero siyang interviewon ta sa karon. Ang issue na to na with regard sa sining pag-dismiss, no, sang Commission Elections Second Division, no, sang election protest kagin file ni former Bacolod Mayor Evilio Bing Nardia against sa nagdaog nga mayor, incumbent nga mayor sa Surad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez, no, for being improperly filed and insufficient in form and content. No, so ti amoy ni siya ang rason ko, no, sang sining nasabit iya makabanan ang Second Division sang Commission on Elections. Di ko na dismiss ini, appealable pa bala ini, no? Pwede pa bala makapile sa MR ang complainant, no? Sa inidiri kay ti madumduman naton ang naunod sa complainant, no? Ining rampant nga vote buying, no, sa nakaligad nga eleksyon diri sa Surad sa Bacolod. Kag at the same time iya makabananti syempre no, ang ining anomalous makaduluda, no, kuno nga resulta sa eleksyon. Kung sa bagay basi tawo nagukom na gid man, no. Di ang siyempre nga isang kampo ni Mayor Bing Nardia, no? So sa vote buying ti 2,000 kontra 1,500. Pero ko disipo mo ti do nagpagwa makuno ang kampo ni Mayor Bing Nardia sa tag 1,500 pesos galing kay ti nakahon na ang ang 200,000 ka mabutante. No, nga tigin pang tagaan sang sobre tag 2,000 ka pesos, no? 200,000 times 2,000 di pila na to mga 400 million in a single day sa sulod sang isa ka adlaw lang, Domingo sang gabi sa maglunes iya makabanan sang udto o sang hapon kami nagpaligis pa sang Mayo 9 nga eleksyon, no? So 200,000 ang nagboto, no, kay ti mga 180,000 gid ang nagboto matapos nakabaton sang 2,000. Ang nagbaton niya 1,500, ti amula tong boto ni Mayor Bing, ti mga 80,000 ang abanse. Mga 110,000 ang kay Mayor Bing Leonardia. Ti appealable pa bala ini, no, kung pwede pa makapasa, was dismiss na, no, so imo na ipa-interpret naton sa mga abogado, Di
abogado man ni sa attorney Bong Dilag, no, ang spokesperson sang Benitez administration. Sa mayor sa syudad sa Bacolod. Kaya siyempre, dalaunta na lang kay ang mayor, no, sang syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez, maga-issue kuno sang cease and desist order. Pero matsagan ta doon nalingan kuno ang alkalde sang syudad sa Bacolod sa sining issue, no, sa tunga yan ni Councilor Vladimir Gonzales kag sa Mapmuloyo, opisyales sa Barangay Banago. Headed by punong barangay Ricky Mijares, no, ini matapos sa sining pag-abusar kuno ni Councilor Vladimir Gonzales ang pagpatigan sa reclamation kay kuno ti recovery man kuno niya, no, sa iya sining propiedad dira sa may bahin sa area sa Barangay Banago. Diri sa may syudad iya sang Bacolod, no, recovery ang ining propiedad, no, more or less mga 3 hectares masobra. Pero ti reclamation, no, ang ginaparigan suno sa Mapumuloyo, iya tinano recovery, way ka pa iya sang permit halin sa Philippine Reclamation Agency, nag-reclaim Canada. O, muna ba na kuno ang rason sa mga pumuloyo. O, sige, no, ti ko mag-issue na bing mayor sang cease and desist order, tuntat Pero tigay padulungan ini sang Bombo Radio, kag klaro, no, nga may bag-o tambak nga mga volcanic soil. No, sa siring propiedad ni Councilor Gonzales. Tingin na question sa mga pumuloy isang una, no, nga hindi ka councilor ti nga ang away mo na gin recover ina da kay pwede mo man recover nga wala ya bisang wala sang reclamation. Yan ang nagkonsihal ka, no, nagwaslik puder ka kuno. Suno iya sa mga pumuloyo. No, why na yan naghalin sa aton basi mamisinterpretar nyo naman, no? Kay ining rono, apay sende na tindi mo niya ang rono para sa reclamation niya kay para sa adjacent niya nga property dira. No, nga ba more or less mga 200 plus hectares sa siningi mo on man nga puerto, no? Pero ining iya nga property recovery lang gid ini. So hindi na iya ang ina nga rono nga nakuha sa City Council. Pero ang ginareklamo naman sa mga barangay officials, no, sa Barangay Banago, nga ti dapat ka may reclamation ka recovery, no, recovery and reclamation sa iya nga propiedad dapat may runo man na sa barangay. Di karon, no, kay nagpabuhat sa pader si Councilor Gonzales dira, ti nagtupa to sa sa bahin sang eskwelahan sa Banago Elementary School, no, ang baha ti atutukon mag-ulan. Matapos sa paderan niya propiedad ka nagtaas tapos ang tubig nagadulhog sa eskwelahan ti makaluluoy ang mga estudyante. Samtang duga pa sa karon niya nga mabalita iya makabanan man sa aton siring nga pagpalagan. O diba sa aton siring nga palatuntunan na may interview kita, no, sa kay Mayor Salvador Escalante. O, ang mayor sang syudad sang Cadiz, no, may duha nga napatay sa nakaligan nga semana sa syudad sang Cadiz bangod sa kaso sang COVID. Ang COVID, sige pa yagali Japon, no? So ang Cadiz, sang talikdan sining Huwebes, Biyernes, kag Sabado, ang Sabado sang Pitsa 3, no? May ara sang 16 ka kaso, or pagka Domingo, pagit 14 sang Sabado, pagka Domingo 16 kaso, no? Ang record, ti nagadamo gali ito yung kaso, ho? Dumantang Cadiz ang una, ti isa man sa mga may na-record madamo nga kaso, no, sang COVID dito sa norte. Di may mapanumdom diri si Mayor Escalante, no, so para at least ma-aware man bala, no, ang aton sa nga mga pumuluyo dira sa syudad sang Cadiz ang COVID di way pa ni matapos. Kagway tagid sang dapat nga kadlukan ko naga sunod kita sa mga protocols, no, face mask hugot nga ipatuman sang hapon ang pagsuksok sang face mask. Kag at the same time iya makabananti ang no, ining mga kaso mostly sa city gid, no, so basi kung tao na lipat na o kag daw ginabaliwala na bala, no, ang ining nasambit iya makabanan nga no, nga mga protocols nakasimple lang gid pero kung isa kita nagakalipat pa. No, so hibalaon nato na karon iya makabanan, no, diri sa aton nga pagpalagad kay mostly sa mga nagka-positive, no, inabla nga mareklamo ti sakit ulo lain matsyag pa hospital pag test positive. Dira na lang na mabalaan sa hospital kuno mo. O sige, no, so hibalaon ta ni karon be sa aton sa nga palatuntunan. Kay report makaron Bombo Carla may defensor. Bombo Carla way gid ni ka wala gid ni ka way gid na maluwas.
ang ining glumpat sa ruro do kapila na ka beses no nga may mga pasahero nga nagalumpat sa ruro no. Ano naman nga roro vessel ini no ngati nagagabiyahe roro Bacolod to Dumangas vice versa. So ang Coast Guard anong statement sa Coast Guard no ti daw ay gid ya kuno sang statement sa buong Coast Guard ano way investigasyon no kay na pa ni natabo ang Coast Guard daw ay gid ya nakapagwa sang ilang pahayag dio. Ano ang natabo may investigasyon bla kamo kay pinagan ko wala siguro mahiguro kung wala statement no Philippine Coast Guard sa aton sa Negros Occidental ka Bacolod dito taguro marekta sa Region I. No nga Coast Guard para ti mamangkot ang taga-region iti may Coast Guard man kamuda no sa bahin sang sudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental nya nga ang kuanaw no patay gini siya no nya nga mangkot abing region no di diri pa kamo nagakontak ka mamangkot sa investigasyon now. Ti i-report ta ati sir ang Coast Guard diri na pilahan lang to ka oras ang hulat sa report ma 2 ka oras why gid just ang statement nga ginpagwa no ang ato ni Philippine Coast Guard no bugos ang investigasyon nila hindi man siguro botsingo kay ang Coast Guard daw manasig man mag-imbestigar kag sa part sa sini mga roro vessel bala kay daw ginaamuning ginakagat sa ubong sa mga kwan sa mga pumuluyo kay ti barato pila la plite kun estudyante kay 60 pesos no tabo ka tus Dumangas balik ka naman tabo ka naman sa Negros Occidental sa Bacolod no kon regular naman daw ara sa 80 tubtob 20 pesos ang plete di bla no so affordable gid katama no affordable gid katama no ang ining nasambit iya makabanan nga plete sa ruro no tapos abot tos Dumangas na do sakit-sakit ng plete abi nyo problema to sa plete sa motorsiklo gado hindi man maagwantahan ang plete sa motorsiklo no so ang pamangkot naton ti ano naman nga roro vessel ini kag calling ini sa aton nga mga roro vessel iya makabanan mga operator no sang roro roll on roll off no ngati i-secure na sa Mayo abibi siraduhan nyo na ang kwan no kay balo kamo magsulog na sa roro kay sa gani daw gapatubaya malaning mga krusang roro mo bilala na sa mananotis ta bala no ang ilati kung ara ka na blada sa sulod no dapat hindi nila pag-abrihan ang pertahan no di ba chef dapat nila pag may babantay ginaya no kay hindi na pagpabayaan ang tawo yang nga mapungko labla sa igad sang kwan although okay man tani nga magpangin-hangin ka pero ang sitwasyon sang roro yan no grill sila sa babaw mo dako tendency malumpat ka hindi ka siguro mayo na kung secure sila di sa sulod no kung may magwa gaydan may maupod no tapos gwardyado ang mapertahan kay total may aircon naman no so hindi ta pagpasugtan abi no ang mga pasahero nga makalagaw-lagaw samtang galakat ang barko no kung ano pa ginanda no para nga makalikaw magtabla sa diskusyon galing ko isa daw patumbaya naman no ano ni nga roro vessel basi may kapaltahan manibla no nga klase sang roro vessel nga nagabiyahe Bacolod Dumangas area nagkaroon sa investigasyon yung makabran na kag sa report man ni Bombo Carla may defensor diri sa aton sa nga pangalagad kag of course no sa diri sa aton sa nga mga kauturan at the same time sa bahin sa aton sa nga mga kabombo nagdagat na sa 300,000 pesos ang patong sa ulo ni Arnel Tapang no isa ka membro sa rebuilding New People's Army no da mo ning ginpaila nila sang kwan sang kaso nga amo ang responsable sa paglutang patay sa kay punong barangay Benjamin Havok sa barangay Lalong sa may Banwa sang Calatrava Negros Occidental so why gid ya sang kwan no wala gid ya makabaran sang tinimok-timok subong no kag wala pa gid sa minadakpan ni isa ka sospetsado ti ang pagpatay mato sa isa ka kapitan sa Banwa sa Isabela way pa to Japon man ma-resolver although suspekto ti NPA man di kay kumo NPA masospetsado do bayan ta na lang ni no patumbayaan ta na lang sa investigasyon ti trabaho man ta no kaya mo malaning tsansa ga maka obra tudong pulis kung wala krimen ti pungko mo lang taga ni opisina ta
Why mo lang tadagani, lantaw-lantaw mo lang tadagani television da, o ti, kung television daw kita gis publiko, kuti-kuti mo lang tadagani ka cellphone tada ka kuan sa newsfeed ta, sa Facebook ta, o daw mo na bala, no? So may tiyempo nga matawhay, no? Ka may tiyempo nga ti medyo sako man, kag ti dapat kinanglan tagid nga, kuano na, no? Nang tutukan sa investigasyon, gali ka ti ko kaisa do ga patumbaya na lang ta. O bala na. Ti total doble naman sweldo ko Tamaran ako isi-isi na lang ko diyo Hindi nyo na pag i-confirm kay hindi nyo pag matuuron nga sa mga hambalanon basiling nga tawhay pa sa pulis. Although maburubudlay ning trabaho sa mga kapulisan but ti angaton lang dira no ipakita taman sa publiko no nga ginabalikan taman ang ang sang maayo nga serbisyo, ang doble nga sweldo nga ginabaton ninyo tagsa ka bulan. Ti guro subong halin sang 2018 sa nagsaka kada doble ang sweldo sang pulis, ang mga kapulisan taguro way na nagaprinda sang ataam nila no. Ato kay kilala mo si Judith Parinyo? Kilala mo si Judith Parinyo? Mamba sa suki niya sa mga maestra. No, si Judith Parinyo. Nya, Judith, pwede na ko Karinyo. ang ngalan siya na si Judith Parinyo. Kung Judith ka na, niya Judith na ko, okay na ko, impas na ko, pwede na ko ka Parinyo. Ano mo na ngalan si Judith, apelido niya, no, si Parinyo. Tapos si Judith Parinyo ngayon na, taga London. Lon dito, Lon doon. Tingnan may nabalaan ka mo naman sa ako, no? Kaya siyempre, kwantaman monitor man naton, no? Ang ining nagkalanabo dito sa bayan sa United Kingdom, sa UK, no? Kaya according kay ina sa aton nga kwan, no? Makabaran nga tawag sa ringani, no? According sa aton nga international correspondent direktamente dito sa may bahin sang London, England. No, pagi sa kay bombo correspondent Ramil Isugon, no, subong hapon, no, kay natin gin-obserbahan tanin formal na, no, gagin proklamar nga hari si King Charles III ang subang nga bata ni Queen Elizabeth II. Nagtaliwan kahapon sa kagahon oras diri sa bahin sang Pilipinas. So ipabati tani karon ang porsyon, no, sa pagsalo sang trono, no, ni King Charles III, no? Bilang hari na sa bahin sang Britanya. Sa royal family. No? So amulan ni pero dako ini nga talupangdon nga balita, no? Para sa aton sila nga mga Pilipino. No? Sundan nyo bla, no? Kamo nang gusto ko man, gusto man aton tanan kandom ta, no? Ngati sa kun ano mga kalanabo sa royal family. I hope that this will serve as a good example gid iya, no, nga dapat naton sundon nga mga Pilipino, no? So una bes, no, sa dito makabanan, ti pensaron nyo pila ka tuig na si Prince Philip, no, kasi Queen Elizabeth II, no? So ti mga sobrado 20 anyos man tong edad ni Prince Philip, no, nga napatay sang dagigad ga 2021 ti subong si Queen Elizabeth II 96 years old, no? So, what I mean is, ang iniblang pag-observe nila sa pagkasagrado, no, sang ila sini nga pag-updanay, no? So, I hope nga, hindi lang diri sa Pilipinas, no? But, ma-apply ini sa bilog sini nga kalibutan, no? Ang subong nga tiyempo, grabe mo, no? Ang pinakalitis, kini, may isa lang gani katuig, no, kapag updanay, may mga kabataan, no? Bulagay dayon, no? So, hindi kita tanis na, no? Iti dapat ko anong ipangsumpaan naton, no, till death do us part bala, no, kapag higugmaanay. Ti amo na ang sakay Queen Elizabeth, no, kay Prince Philip. No, ang bana niya tunan niya nga bana blang napatay, no? Or King Philip, no? Nga napatay makabanan sang lagdigad sini nga tuig. Ti imagine, no? Amo na ya ang ang ginatawag nga true love, no? True love stands the fate of time nga ginatawag. No? So dapat magigugmaan na gid, no? Tubtob sa kamatayon or tubtob nga naga kabuhi. Ti gani way ko sa gani may pinakdubo pa gid, no? Do hindi gani matuigan, bag-o kasala bulagay. Ti hindi manami.
ang makaluluoy ang mga kabataan. I hope nga ti ma-apply man aton ina, no? Nga ti mo na sa kasagara. Kadami mo, no? Sang kamatayon mo kung mapatay ka mo nga ti way ka mo yan nagbulagay, no? Nanginhimpit ang inyo sa nga paghigog maanay. Pero galing kay ti subong kabalo namon kamo gamay-gamay nga sunggod, no? Gano mabagay blang nga daw ka pwede mo lang isuryahan, bulagay daw desisyon dayo na. I mean bala ang decision making dapat wise ka mo sunda. Kaglantawon nyo kung ano ang mangin malain nga epekto. Na on the other side of the story, no? But subong adlaw formal na, no, nga nag pungko, no, ang ining subang, no, nga asawa, subang nga bata kanami gali, no, sa royal family, no. Si tawag si Pres Munen kay sinini ya kay asta gini sa katubtuban. Mustak na. So si Kwan, no, si Prince Charles King na ni sa subong, no, King Charles III, no, subang ni sa nga bata ni Queen Elizabeth kag ni King Philip, no. So nami gali ko sa royal family kay na mabilong kag didto ka sa Gran Britanya sining pamilya, no. Kay didto gali to dako gid ang papel mo kung subang ka. No, although dire sa Pilipinas observe naton kung subang ka plangga ka man, no. Kay firstborn kaya mo, no. Pero kung bastardo ka, dungol ka, no, nang way ka nagatutok sa eskwela mo ati hindi ka gid pagpalanggaon sa gining kanan mo, no. So kun subang, no, nga muna mga bastardo kag salawayon do nagadula ang pagpalangga sa gining kanan, automatic yan naga-switch siya sa kwan sa agot sa bunso. Sama na sa bata subang kag ang agot, no, daw mo nang palangga, no, sa gining kanan sa iti ti ginasilingta nga sa ikaduha, ikatatlo, kapat, kalima, kung ano, ika-anom, kapito. Sa mga middle child no? So gifted man ta kay ti lantawan nyo bla, no? Mas mapalarong ganyan kita kung mga middle child kita, no? Although may mga cases man nga ti iban sinadra ti way managa successful, no? Sa ila sa pagpangabuhi. But dito sa royal family, kung subang kaya nga bata, no? Automatic ka ginaiya ma-take over, no? So para kay King Charles the Second, no? Kay subang na sa nga bata ni Queen Elizabeth, no? The late Queen Elizabeth, no? Kundi may bata man ni si King Charles subong, no? Sa Prince Harry kay si Prince William, o si Prince William mo nang next in line man. Di pila na ni si King Charles, so 76 years old man ni sa subong, no? Masang bana ni Princess Diana, no? Doon dumanyo. Amangin masunod pa sa iya, no, si Prince William. And then pagtapos sa kay Prince William, amo nang sa role of succession nila to, ang first konsubang ng mga bata ni Prince William, amo naman na ang masunod sa iya. Grabe, no? Dito sa royal family, konsubang kaya nga bata, dako-dako gid ang imo nga papel, no, sa bahin sang royal family. 28 minutos sa kalagad sa tak ng reseta sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Oy, congratulations sa aton nga mga winners. No, sa aton sa ring pagawin kay nang ang 6 palengke draw, no, sa bahin sang Sumag Public Market. No, ang aton sa ring 6 palengke draw, no, sa mga kauturan sa aton. So congratulations gid, no, sa inyo tanan-tanan, no. Kag siyempre nakabaton sa gina 500 pesos na cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack. Pero dahil sa aton sa ring studio draw, no, congratulations man, no, sa kay Cirilo Venancio na winners ng 3,000 pesos in cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Aton sa ring second prize winner, no, congratulations man sa kay Maria Ricafrente, no, sang Banwa sang Kawayan, no, 4,000 pesos na cash ay sa ring mabaton. Kaya siyempre ang mapalaron, first prize winner naton si Edna Lumagsaw, no, sang Zone 4, Talisay City, Negros Occidental, nga kabaton 5,000 pesos nga tumatagingting. Nagamit sa proof of purchase nga Tansan sang San Miguel Pale Pilsen.
Kag at the same time, no, sa dito mga kabayan sa atong sarili nga mga kauturan may winner magito sa online activation, no, consolation prize ta si Marialyn Mahusay sang barangay 2 Halandon, makabat nun 2,000 pesos, no, nga cash, no, kag at the same time yung mga kabayan si Richard Palma, no, bilang consolation prize duwa ni consolation kag ang mapanaron sa ato sa online activation amo si Reggie Risa May Lamasan sa Purok Santol, Mandalagan, Bacolod City. No, sa amo niya mga kabanan, isa sa mga kung pila ka mga winners naton sa pinagawin nga sig sa weekly draw sang enhanced sorte sa prengke sa Star FM kag Bombo Radio, araw-araw balde baling pa premyo na may cash pa. So congratulations, no? May week 7 pa kita. So parahin lang sa pagpadala sa iyong mga entries, no? Para mas nakuha ang tsansa sa pagdaog. Kaya siyempre, naghilapit naman ang aton nga grand draw. 30 minutos sa kaligid sa tak na alas 7 sa gabi. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. 1,000. Ikaduha. 2,000. Ikatatlo. 3,000. Ikaapat. 4,000. Ikalima. 5,000. Kagang imo balde. Salamat. Ako si Pauline Taton, taga Gordonville. Nagapasalamat sa Bombo Radio kag sa Star FM sa akong gindaog. Nagamit gid namon ang kwarta for the grocery. Salamat. Nagabaton ako sa 5,000 pesos as the first prize winner of the Enhanced Swerte sa Palengke promo. Another 1,000 pesos worth of gift packs. Salamat sa Bombo Radio kay sa Star FM. Basta Radio, Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months at bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano?
Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6. Sa aton sa nga pagpalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi.
Kay kumo ang kampo ni Mayor Alfredo Benitez, no, sa siyudad sa Bacolod ang napagwa sa siring desisyon sa Commission on Elections 2nd Division regarding sa siring election protest, no, nga gin-file ni former Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia against diri makabanan sa bahin sang sa bahin sa kay Mayor Alfredo Benitez, no, sa siyudad sa Bacolod. Di subong i-try nato no, nga ma-contact ang linya, no, sa spokesperson. Kaya sa una daw naglutaw man ni ang ining report nga daw hindi naman sa spokesperson pero paklaro to ni sa iya, no, sa kay Attorney Bong Dilag, no, sa din makabanan sa ato sa ring mga tagpanamatik at the same time sa ato sa ring mga kabombo. Sige. Doon alang-alang, no? Kaya ini makabanan, no? Ang report nga sa bahinsang 2nd Division, no? Gin-kwan ini, no? Gin-dismiss, no? Gin-dismiss ang ining protest filed by former Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia against incumbent City Mayor Alfredo Benitez, no? So, for being improperly filed, kuno, being improperly filed and insufficient in form and content. Namo na nga balsan adra, no? Insufficient in form and content. O sige lang, balikan ako sa Atty. Bong Dilag makabanan sa ato sa ring mga taga Paramati at the same time sa ato sa ring mga kabombo. Nato na guranay, no? Si Bombo Carla May Defensor. Dirma sa ato nga pagpalag pinaklaytas nga update sang sa ring na lumos. So patay gid, no, matapos nga naglumpat, no, sa bahin sang Roro. Kon roll on roll off, no, dira sa Kaina, roll on roll off ni nagabiyahe, no, Bacolod Dumangas vice versa. Kagti syempre kuan na gid ni Goro, no, sa time na gid ni sa Philippine Coast Guard, no, nga kuan ni ho ipang-remind diwat, no, i-seminar. No, kay ang Roro hindi man na pwede abi nga to, no, kung anong ang mga pagsulundan sa nada, no, nga ti allowed taihan ang tawo da nga magpropungko sa kilid sang kwan, no, sa kilid sang barko, no, kay ti Roro passenger vessel ini sa dalom mga kwan mo, no, mga trucks, no, mga trucks na da, no, ang sa dalom tapos ang ilang mapasero sa babaw. No, although kalaw sa kalabana mga Roro subong air condition naman no, ang ini nga mga Roro, so ako na ganin suggestion na supposed to be isaraduhon ginatani, no, kay parang kuan no, parang hindi bala magkuan, hindi mag kuan ang mga pasahero da kay hindi ta kapakot, hindi kita kapakot sina iya makabanan, no, so kunano so daw na nagtaliwan gid ini, no, sa report nga ton nga nabaton ang iding nasabit iya nga biktima, no, so makaluluoy ban. So at the same time tiduga ma-follow up man sa patrol, no, diri sa ato sa ring pagparagad deman sa ato sa ring panatuntunan. Sekta na si Bombo Carla May Defensor masubo-subo ining balita. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo po. So nadulaan gid sung kaboy ang isa ka 43 anyos nga lalaki akong sa dingin na ligar nagalumpat ini siya sa Roro vessel Bombo po. So mga 3 nautical mile away from Bredco Port, Bacolod City, Negros Occidental ang iya sining ginlumpatan Bombo po. So mga alas 3:55 ini nagaluntad ini nga insidente. So ang biktima diri Bombo po sa mong kilala kay Enriquito Jr. Magwad. Enriquito Jr. Magwad, 43 anyos, kag residente ini siya sa Block 5 Lot 5, Purok Santo Niño, Handumana na Bacolod City, Negros Occidental Bombo po. So sa ganayon man, naging respondihan ini sang rescuer, sang Amity Rescue personnel, nag-render ini sila sa medical assistance pag-abot yun mismo sa Bredco Port sang ini nga barko kon isa ka Roro vessel Bombo po. So Bombo po nadulaan gid ini sang kabuhi kag subong Bombo po wala gid kita sang detalye gid kung paano ini nagluntad ini nga paglumpat Bombo po sini nga 43 anyos kay pinagpadulong kita kagay na Bombo Pons sa
station mismo sa Coast Guard sang sudad sang Bacolod. Why sila may ginhatag sa aton nga information Bomba Pons, no, kung sa diin ini nga parte sang barko naglumpat ini nga 43 anyos Bomba Pons. Nakibot na lang kita nga nakitaan kita nga nagina-revive na lang ini nga persona pero wala gid ini siya na revive Bomba Pons. So far mo kining to say Bobo Carla, sa report mo nga halin ang barko diri sa Bacolod makadto pa lang sa Dumangas. Bomba Pons, sa initial na to ni informasyon is from Dumangas. Ini siya papuli diri sa may syudad sa Bacolod. Kumbaga, mapuli na. Padulong ini sila diri sa nang ini nga Roro vessel, padulong ini sa may diri sa syudad sa Bacolod, halin ini sa may Dumangas. So amo na aton initial information kag nagalumpat ini ang biktima Bomba Pons kon ini nga 43 anyos sa Roro vessel Bomba Pons. Sino kaning aton nga Coast Guard head diri duana ni Bomba Pons? Ang Coast Guard head naton sino? Ini siya Bomba Pons si ang commander diri sa northern part no sa Coast Guard amo si Commander Jolovis Mercurio. Siya ini diri ang commander diri subong sa Coast Guard diri sa syudad sa Bacolod Bomba Pons. Wala gid investigasyon ang Coast Guard ta? Abo gani ginahulat-hulat man gani namo na Bomba Pons, no? Kagay nati may 4 na kamidya nga nagpadulong dito. Masubra do kano man bala Bomba Pons kiti masubra sa 2 ka oras o kung madangat na sa 2 ka oras ang aton sini nga pagulat pero wala gid sang initial information, no? Bisan initial lang gid ang Bomba Pons, no, nga nag-gather kung tani sa mga personnel man sang Bradco bala ako sini sang Roro vessel kung ano gid ang natabo pero wala gid sa exactly natabo ano oras aw? 3:55 PM Bomba Pons. Alas 3 nag-abot ka to sa Coast Guard, alas 4? So, Bomba Pons? Alas 3 na tabo, nag-abot ka to gina sa Coast Guard, alas 4 pasado? Yes. Mga drali Bomba Pons, no? Pero pangaway gid bisigan sa pila na ka oras? Amo gani Bomba Pons, nagpadulong man kita sa area sang Police Station 2 o galing kiti ara sa mismo sa tubig na tabo bala Bomba Pons sa Coast Guard. Yes, so iya gid Station 2 da. Magani Bomba Pons, no? So try lang naton nga base kung mayara sang iya detalyang Station 2 galing kiti sunod sa Ilaya land lang gid ini Ilaya Bomba Pons, wala nakadangat diri o wala gid nagtatabo diri ang insidente. So kumbaga natabo ang insidente. Tama silang printer bibisan ini sa spot report lang kita na lang yang ma-report kung hindi sila tipo why gido. O gani Bomba Pons pero mayara sang spot report nga ginhatag aw galing kiti amo lang na no ang pagresponde ako ang mga nagresponde lang amo ang nakabutang no ang amity ang responde amo ina ang nabutang lang sa spot Bomba Pons si Commander Benjamin pa inigay nang naghatag sa aton Bomba Pons, no, o galing kay ti hindi man ini siya ang makahatagid sa information kay ti tungod nga mayara man niya sa station commander diri ang Coast Guard Bomba Pons. Dali lang ti pagkadto mo to gina sa opisina ato mo to sa Sir Mercurio. Yes, so Bomba Pons, no, ginatry mo natin. Ti Bomba Pons, nagakigangot kita sa desk nila, ginapamangkot man naton nga kung pwede na, at ginaplastar pa ko no Bomba Pons. Pero, sang antis na mga 7 o'clock, demo na no, may isa ka reporter man nga try nga ginlabot Bomba Pons. Kiti nag-try man to, galing kiti wala ginagasabat Bomba Pons, no, in-try man naton call, pero wala ginagsabat, amo to nga rason kung nagpadulong ako dito. So, may arasan nga, nag-ask no kung pwede maka-interview galing kay Bomba Pons ang response hindi available Bomba Pons. Ay no ti humon talang ini no kaya ko yun mo po ko nakita ano man sa mga Roro kay kung isa Bombo Carla daw naga-insindihan na daw sa irang Coast Guard na lang ibla kang Roro ga-insindihan na iblaw pero ko kita palang taon damo gid dapat nga i-stricto na da sa mga Roro mo. Amo gid gani Bomba Pons, no, kang isa pa ining natabo Bomba Pons, hindi lang ini ang first time nga natabo nga mayara sa lumpat. Ikaduwa na ini Bomba Pons, ti do mambal na naton do ka alarming bala Bomba Pons kay ti may duwa na nga nabiktima sa paglumpat. Abot ko nakaagi ka sa kay Roro ako ya kaagi sa kay Roro, no? Magpuli ko. Kaya mas bulo barato. Makita mo na Bomba Carla kuti ang passenger lounge ya tuya sa babaw, no? Air condition pa na gani. Way gani may damo man tuod ko nga nagalabay-labay pero daw busy iya sa ilang nga baligya galibod sila yung mga chiskors da mga limnon no pa sila galantaw isang security sa mga pasahero ginapagustuhan na pasahero butanga pa gani nila bangko da sa kilid sang
passenger lands kag ti ka delikado bla mag uyog-uyog ang barko, magbunggo sa balod. Kung ka kapangyapot, mahulog ka. No, kaya gani sa may nagabantay kay nagsaway da nga sari di pwede kagwa dito lang ta sa sulod mo na tani bla. Abogid abong bapons no kay may ara sa kung sa aton sini nga makauturan nga wala pa ginakatry abong bapons no sa pagsakay sang roro nga sa dalom sina abong bapons dira ginabutang ang mga salakyan o kung dira ginapark ang salakyan sa saka ikaw sa babaw may ara dira sang isa ka room no nga air condition nga dira pwede ang pasahero pwede ka na makapabilin sa salakyan mo kung gusto mo. So do ina gani bong bapons do ginabawal ina no nga magpabilin sa salakyan kasong iban ginapili na lang nila nga magpabilin sa salakyan kay ang iban may mga dala bala bong bapons di masaka pa sa babaw obligado pa sila nga magsaka sa babaw so iba nagapabili na lang sa salakyan tapos may ara pagid bong bapons nga may pulungkuan mismo sa likod kung may ara magbiiban di bong bapons hindi ka sa air condition nga room. So may ara sa likod ya pulungkuan pero sa kriti may ara gituod bombapon sa kilid mismo no sang makita mo gid ang kumbaga kumbaga bombapon so duwa guro ka dupa anti sang ano ni o kun isa ka dupa balos iti balo ka ang iba pinsar sa iba nato nga makuturan hindi tama na makontrol mo no so pero kung may nagabantay no ka nagasaway sa nadra malikawan tatani ang ini nga mga hitabo. Yes, magid gani kapin pa kung ang makasakay gid la bombapons mabal naton depressed gid bala. Bas posible gininila nga mahimo ti ini bombapons ang biktima nagligad mato gani na biktima to bombapons sa initial to nga information na dugay man ta totally gani nakakuha gid information no. Patay man to bombapons iti gin-revive man na to sa manog na to gani manog dungka na to gani bombapons no ang barko galing kay ti ini siya nagalumpat naguna sa bombapons sa dungka sa barko nga sakyan nga pero wala gid ito ato na revive man bombapons say man siniti wala makita kabalo kung may depresyon o kung anong natabo sining biktima bombapons. Do matingala man ni kay Sir Mercurio bisan patunda na ng abi nga ti ulat-ulat na lang kamuda no or even ti bisan initial man lang tani man taga demand sa ila bumbukarla mo no so nga ato na sa bisan initial na lang ko tani para may basihan man ang publiko no kay ti kun sila mismo mapalinton na sa publiko niyaw o naton basi kung may mga may nagpatunga pang hindi amo karason man nga hindi gusto mabalaan sa publiko kag tago-tagoon lang muna yung mabudlay bombapons kay tinagagwa na ini nga balita nga mayara sang isa ka persona nga nagalumpat bombapons kag hindi lang niya kaisa o kun hindi lang amo ini ang natabo hindi ang una nga amo ni nga natabo kundi ikaduwa na ini bombapons so ni siya lang kung paano natabo ang ini nga insidente so ginatry man naton subong nga makakuha gid impormasyon balikan mo ba karon after mo report kung basi may ara na i-try ta ginabong bapons no kay kinanglan gid naton sa impormasyon kung ano pa kung paano gid ini natabo o kung may upod man gid di bala ini nga biktima abong bapons. Sige. Proceed la sa dugang mo report mo Carla. Yes, abong bapons. So diri kita may ara sang 300,000 pesos nga patong sa ulo ining si Arnel Tapang abong bapons. Ay ni siya isa ka miyembro sa New People's Army Bamapons nga na-dismantled na inigani no nag-front ini siya no dismantled na ini galing kay ini siya Bamapons do ka gid nga kumbaga do ka hagid bala Bamapons so no kay pulis ako na Colonel J.J. Habines ati nagdangat na sa 300,000 pesos ang patong sa ulo kay Arnel Tapang ukon kay Rogel Fabiliar alias Jong alias Nuno kag alias Doming so kada mo sa iya sini nga alias Bombapons no so ini siya isa ka wanted person sa pagpatay sa pila ka mga persona sa lugar sa Tuboso kag Calatrava Bombapons siya mo maning ginatry gid sang katapos ang 79th Infantry Battalion Bombapons ini siya madakpan no kung hindi pa gid ini siya madakpan by December basi kung magdangat na sa 500,000 pesos ang patong sa ulo ni Arnel Tapang Bumapons sa 13 no may ara sang 13 nga na record nga shooting incident yes Bombapons may ara sang 13 pa lang isog na Bombapons sa apelyido ya pa lang isog na
gani kay Tapang. Amo gani Bombo Pons no kay ti Tapang gid ang iya sining apelyido. Bombo Pons sa na record nga 13 ka shooting incident. Bombo Pons ti Shagid ini no ang ginalantaw nga sospetsado sa pag luthang nga Bombo Pons sumayara na sang 3 ka mga warrant o kon gin-file nga kaso kay Arnel Tapang wala pa diri na dala ang iyasang kapitan Bombo Pons no kay ti isa kay punong barangay Benjamin Habok so siya yung kon Shagid ini ang tudlo nga pagluthang sa barangay kapitan sa barangay Lalong Bombo Pons. So sa subong ti nagapanawagan gid si Colonel JJ Javines sa aton sini nga mga katuran nga kung sino dira ang nakabalo o kung nakakita sini ako si diin ini si Arnel Tapang magpadulong lang gid sa ila Bombo Pons so para at least nga mauntat na ang mga nagakatabo diri sa Negros Occidental o kon especially dira sa may area sang Tubuso Calatrava sa informasyon gani sa aton sini nga katapos sa RP Bombo Pons no may 20 pa ini sila no nga mga tilirahon amo nang informasyon nga nakuha naton kay Colonel Javines so ti Bombo Pons amo ni ang ila sini nga ginabulubantayan gid nga para matapna na ang pagpamatay Bombo Pons. So Bombo Pons pamatian naton ng pahayag gikan kay Colonel J. Javines. Sa subong, no, gina-raise na natin ang reward kay Adel to 300,000, no? Nag-split kita, no? Pinapahulog natin sa chopper, fully mabaton sa mga pumuluyo sa may nahulog kita sa may Tubuso, Calatrava area, no? Sa mga leaflets, no? Using our choppers. So, hopefully, may harap kita may mabato na information. Pero subong, 300,000 na. By end of September, base mo na ito na 500. O hindi na tani December. Subong September pala, dakpo na nato sa tani, Carla, kay para matapos na itong problema, no? Para matapos na yung mga kaso sa pagpatsanay sa area sa Tubuso, Escalante, Calatrava. So sir, ini si Arnel Tapang, sir, isa ini siya sa 7 nga napasakahan sa kaso ng murder, sir? Sakto na, damo na sa, no? Dito sa ating leaflet daw, 3 na to ang murder case niya, no? Okay. Wala pa na daang yan ni Kapitan Habok. So, basta mayara na kita mga kopya sa iya nga warrant of arrest. So sir, panawagan mo liwat, sir, sa aton sini nga pumuluyo? Oo, sa aton gid nga, no? Pa tayo ginaton ng ginapangayo, nga nabuligan naton ni, no? Ang problema naton sa mga shoot den sang Calatrava, Tubuso, Escalante, no? Dapat tapuso na naton ni. Ang inyong army, particularly 79 ID, wala kami mahimo. Kung hindi ko rin pagtagaan sang information, hindi na natin pagulaton nga membro sang pamilya sa maging biktima. Kay balaan naton, based sa aton nga information, ka mga recovered documents, revelation sa mga nag-surrender, iyara pa sila 20 nga panasyon. So, base mo kita kabalo, sino na mga 20 na, base isa na, pamilya naton. So, as soon as possible, buliligan naton ni, nakpon naton ni si Arnel Tapang para matapos natin ni ang matagaan natin ang solusyon ng problema ng shooting incident sa mga munisipyo kang syudad nga ako nga Bambal. Yes sir. So ang ining sir ang 20 nga ginahambal ni sir sa ilaman ni mismo nagikan sir? Oo, ilan na no. Sila na mismo nagambal, base man na sa revelation sa mga former rebels nga nag-surrender sa aton. Bali ining si Arnel Tapang sir kumbaga sa gining leader sa pagpamatay. Oo, no. As of today, ang isip naton 13, no? 13 ka mga shooting incidents sa Shagid mismo ang na-identify, no? Ang na mo to gali ang 3 ka mga shooting incidents sa bulan ng Agosto, sa munisipyo sa Calatrava, ang kulihin. Ang pinakalas ang mga okay. At sige sir, kabay pa sir nga hindi matapos ang September dakpa na ini si Arnel Tapang. Sa 79 ID, amo ginang amon na ginapangayo kag tani buligan naton ni. Kay ini hindi na ni problema sa military, problema naton ni tanan. So buligan naton. Papapon. So mo to no ang pahayagi kan kay Colonel JJ Javines regarding ni sa ila sini nga natikom nga kumbaga reward no kon na patong sa ulo kay Arnel Tapang Bombo Pons. Okay.
Bombo Points na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. No, so ibulahon tani karon ang ang initial, no, are, no, i-check naton ang initial di naman kabanan nga nga pangalan sang sang barko, no, nga konsidente na luntad, no, ang ining isa ka insidente, no, matapos ka naglumpat, no, ang ining Bacolod noon nga residente sa Barangay Dumano sa sudad sa Bacolod. No, bala tayo Bombo Carla, i-check tabi anong ngalan ginisang barko. Kaya daw na pigawan ko niya sa ilang nga security, no? Kay ti daw ilaya ta maka negosyo lang, okay na mo. No, why na dayon niya sa kwabala kabudaya, no? Pero sa safety daw why gid abot kung gina stricto mo isang Coast Guard. Amo gid man ang design now. Oh, kay ti dapat pasayro ni pwede kagwa mo, no? Nabla nga pwede ka lang kalaaw da pero hindi ka pwede gid kagwa nga ti kun ano matabo maglain ulo mo lumpat ka ni hindi ta mapunggan, hindi ta mingagaw. No, so ti dapat sa Coast Guard may pagwa na ning investigasyon. No, so kung ano ginatabo unless kung may gusto kamo nga tabon-tabunan da, di inyo naman na di inyo na pagbutangan sang rason nga magduda ang publiko sa inyo. 10 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Nakatingwa kita interview sa alkalde sa sudad sa Cadiz. Last week, duwa tugling patay sa COVID, sa sudad niya sa Cadiz. But subong ginapahalong pa ni Japon, no, ni Mayor Salvador Escalante ang mapuluyo dito. So mostly, sa mga nag-positive, no, sa may sudad sa Cadiz, nablang kumlain ang pamatsyag, no, makadto sa ospital, kag magpa-check up, ti-test, naga-positive. No, so last week, no, Saturday or Thursday, Friday, Saturday and Sunday, no, naglabot sa 16 ang kaso, no, doon nakibot man taba, no, dito sa may susunod sa Cadiz, no, 15 to 16 cases a day, no, ang nagka-record. So, ning daily positive ang total, no, so may EO last week kagin pagwa si Mayor Salvador Escalante with regards sa ning COVID nga wala i-kuan anay, no, i-cancel anay ang mga essential activities. May duwa nga napatay, no, or tanan diri hospital positive, no, dira mo balaan nga ti positive sila kamo pa ning old nga Omicron strain, no, so no, sa kay Mayor Escalante. And most days sa nga mga patient, no, taga pakuan gid town proper gid or city proper gid sang Cadiz. O doon nagligad ti August and July, duwak bulan wala kaso, no, wala sa may record iya nga kaso. Pero ti ano makabato sini? O hambal ni Mayor Escalante ti syempre yung mga booster shots, no? Kanaga especially sa bayan sang aton nga mga kuana, no, nga mga estudyante, no? Pero ti daw mas maburubudayan pa sa subong, no, sa pagdego sang sini nga booster shots, no, sa mga estudyante kay ti sa magirikanan daw hindi pa hindi pa gid mabaton bala, no, kag hindi pa gid directly nga makahuo, no, sa sining patigunon, no, nga booster shots, no, sa bahin niya makabaran sa sining nasabit iya nga syudad. But sige no, ang kampanya kama panumdum ti amani, no, way pa ni matapos ang COVID sa nita gusto nga magbalik. Although way nagkikita manggid sang dapat nga kulbaan pa nga ti may ma-lockdown na kung ano pa matabo, no, kay so pa na conquer ta na gid man ang COVID. But in some other areas, no, sa probinsya sa Negros Occidental especially, no, ng mga malagyo nga mga syudad ka mga banwa, ti matawo na ti siyempre daw kan pabla pagkabati baksin na madlok dayon. O sa baksin tapos makabati sa baksin na di arim lang tadi daw tawhay lang tadi hindi ta manggid siling nga kuanong tagid ini nang tutukan tagid, pero importante labi kalabaw sa tanan ang aton nga ikaayong lawas. Imagine, no, kita ti way matisigatikal gid, no, hasta man lang ta gani sa first nga booster shots, so although panawaga pa sa second nga booster shots, but okay na niya, no, at least bisan pa paano na conquer naton, no, kung napierde ta ang COVID, ang ini nga virus. Pati ano to, interview na to sa kay Mayor Salvador Bading Escalante, no, sa syudad sa Cadiz.
Well, COVID as of Sunday, yung latest na report ko na, so this afternoon makabato na ako, as of Sunday, we have 16 positive cases. Na-swab na ganyan, kung positive cases kini siya, and mostly admitted na sa mga hospitals natin. And ini na trend has been going up kasi ang last Saturday, 14 cases kami. Sa last Friday, 12 cases. Isang Thursday, 17 cases. So, sasa pa na 15. No, in other words, average kami 15 to 16 cases a day. Na current, not on a daily basis, ng daily positive na total. Average na siguro 2, 3 kada adlaw, 4 kada adlaw, 4. That's why last week nagpagawa ko sa executive order restricting mga non-essential activities. No, na cancel na this is no joke, kasaka siya. And last week we had 2 deaths na napatay na. Namin lang tayo kung positive na wala, symptomatic lang, wala natin. You know, that's itong Omicron variant na kahinay. But this time may patay. Napatyan kami this way na pagwakos to. Ito si Tuit na ang variant na rin is the old Omicron strain. Tinapadala ito sa Manila, sa samples to be sure. No? To be sure. Pero sir, ano na siya? Sir, mga those from the barangays? Or barangays dito, usually in city proper na. Na-admit sa hospital, antes ka na-admit sa mga, i-swab ka na, so positive. Mga delikado. So, mabalaan na lang sa positive sa hospital, ano? Sila mismo, wala kabalo, pero na-admit sila, kaya na-check nila. COVID na ulit. Pero nakabot man ang time, sir, nga nag-zero ka mo din sa there was a time na daw 2-3 bulan na wala kini cases. Except yung subong nag-surge naman. Yung isa sa nakulbaan ko yung opening of classes. Yes. Kamubo na daan sa vaccination rate o sang tawag natin ining booster rate natin sa mga estudyante. I think to 7% lang kami isang students na ma-report sa eskwela, 7% lang ang naka-booster na. So, may problema. Dahil sa mga isa man isang reasons why na nagduso sa akon na ipatupad ang cancellation and banning sa non-essential outdoor activities. It's better to be prepared than mga reactive kita later on sa kaso mo pag-iyo ta. So, yung pakamayo natin na this early. And at the same time, ang message ko sa mga pumuluyo na we should be very ready. Na maski wala na ito, wala na yun sa paksi COVID, sa Cebu wala na sang mask. Pero doon sa Cadiz, I really would recommend na mamaski kami anay. And at the same time, mag-cancel na sa mga non-essentials. Okay. So, hindi niya basi mangin rason sa pag-stamp sa klase. Kaya, di ba daw 50-50 makamasubong sa opening ng classes? Yes, 50-50. Subong na. And against stricter na nato ng DepEd. Ang DepEd na, mas ilan na protocol. And manisiling ko bilang na panilagan ta, first month, ng taon-taon kung there are no additional cases, but siguro na-contain natin si virus. Okay. Sir, ang show nyo, sir? Ongoing, gagawa kami, booster, gagawa kami barangay. Kag may walk-in sa City Health Office na to, may walk-in na. Pwede ka kasunod walk anytime. Walk-in ka. Pero gagawa kami. Para binagay ng mga pining schools, gagawin kami sa schools. Dito kami vaccine sa mga kabataan. Right, tagabudlayan, sir? I mean, siyempre, gasolina, kubo, pagkaon, exposure sa ating mga vaccination team. And mga kabataan man yung ibang wala man mo. Ang bata, hindi man na mag-decider on his or her own. Nagulat man na siya sa mando sa iya ginikanan. But kung ang ginikanan, wala man natin, datan na budlayan. But as they continue to roam around na mayo ng reaction sa mga parents. Inalaw man nila kabataan nila. Hindi, I mean, sa mga olds na may refusal sa vaccine? Sa booster,
Booster kasi hindi alarming para sila. Unlike sa una natin, sako-sako na pinatsahan, pila, gagutok kami. Mapa-booster, mapa-inject ng vaccine. Subong kasi hindi alarming, wala gana. Tao, kabalo ka naman sa Pilipino kung hindi magkailangan nga. Mahulat din na i-threaten mo bagyo. So, ang strategy is to go out sa kabataan dito. Actually, ako yung action concentrate sa mga kabataan. Ikaluoy yung kabataan mo. Pataaso ng lang percentage ng kabataan na booster na. Pero nalabot na yung herd immunity na. Atong kwanto, yes, mga 87% na gusto. Ang takuto na taas itong first 2 doses. Ang second dose naman, ang third dose mo, ang booster shots, hina-hina kami. All in all, I think 40% pa lang kami. No? Pero na-alarma ko kay mga kabataan, I think 10% pa lang. So, mga natin ko tutok talaga na eh. Okay. So, ano yung mensahe sa ila, sir? Kaya sa COVID lang din. Well, sa pamuluyo sa syudad, no, sa Cadiz, hindi na kita maghulat na magsaka ng liwat ng cases. It's better to be prepared, no? And nakita naman natin, ang vaccine, wala man niya epekto sa atin, sa physical na effect sa atin, no? Wala kita perdiyon. Actually mo, ako, mga flu vaccine wala ko na gani kuan po sila booster na unagi ko ng volunteer no, in fact tapos ako sa second shot ko sa booster ko gawlat na ko after 6 months mapa-booster naman ko liwat no kung i-allow na sa AITF ang atong panawagan is sa mga parents, please allow your students na makabaton sa booster shots. Okay, no? So, ang kabayan din sa payag ni Mayor Salvador Escalante, no? Sa siyudad sa Cadiz. Di magsilikadwang patay last week, din o ka delikado man, no? O di man na mga comorbid. Although, hindi magid mga symptomatic, all of the patients are asymptomatic. Pero ti kung di malasan, kaya syempre, madido kagid. Una, mga paghalong para to ni and padayunon talang kung may matsempo, pabakuna kita. Certo mo na pa ang nga mensahe no sa sining nga o do paglantaw ta nagay nga po sa maginigoro no ang ini nga COVID. 20 minutos sa kaligid sa taknang result sa gabi hatag tadugang nga mga panumdom no do malang alag tag Attorney Diaz no kay Attorney Bong Dilag no daw na batlo siguro ay. Sige lang no simpuan nato ni stand by magabalik kita pagkatapos ni. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sa aton sa nga pagpalaga, 33 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi po. Grabe man nga balita, no? Dito sa Davao City bala, no? Ang isa ka retirado nga pulis kag ang kirida nga maestra nadakpan ni misis sa isa kain. Bo nagakuan gid ko no, nagaburobaliswa gid ko no. Bo na pailan ni sila kaso, no? Pailan ni sila nga duwa sang kaso ining retirado nga pulis kay isa ka maestra kay Setyembre 7, Miyerkules, una nga ginsulong kag nagkumpronta na yung asawa kag iyang bana sa boarding house ang kirida. Sa di pagkatapos iti pablatter asawa no sa Sasa Police Station sa Davao City. Sang gabi nanawag sa Sasa Police Station asawa bangod halin sa boarding house nagsaylo ang mainisain. Kag ti upod sa iya kirida. So upod man ang maanak sang asawa kag police security guard ginsulod ni Mrs. no ang baw nadakpan gid. No sagdan pala way pagin sa trangkahan ang kwan ang pertahan anong ba na, no? So, tidakpan gin si Mr. A, no? So, gin kasuhan sang paglapas sa Republic Act 9262 o kon Anti-Violence Against Women and their Children in relation to emotional and psychological abuse ang duwa. Pero nakapiyansa na ni, no? Sa balor nga 3,000 pesos, no? Sa kaso nga concubinage, samtang nagapabilin sa karsel, ang bana nga nagapatubang sang duwa ka mga kaso. Di nag-viral gid sa social media ang video. Uha sa amo sa nga hitabo nga naga-sampawanay pa. Wow, manika kuha na subong iyang daan nga tiga may gamay mo lang nga liki dayon po sa social media, you know? Di nagsikat gid sila dayon. Na, no? Seleksyon naman nato na mabana. Kay siyempre sa masawa man tinga lalaki lagi mo na. Mga kababinang gay mo mas na leksyon no sa tanan-tanan. No, so may legal separation man pwede ta ma-apply diri sa aton sa Pilipinas. Pero galing kay kun kawat-kawat ya mas exciting no. Mas nami iya no ang thrill kun kawat-kawat. Sige, no? So, wala lang siya po na to, no? Until 8:30 lang kita. Standby na kamo sa sponsor Black Time. Happy weekend sa iyo tanan-tanan. Lunes, no? Kita. Same time, same station. Standby na sa sponsor Black Time karon alas 9 sa gabi. Off-dan nyo kami Japon sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino nagapasama sa upo na pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world,